Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakalikad sa takna sininga sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 radio network kinakantry ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Enero 14, tuig 2022. Sa mga kabombo naton, nagapalaig na ang bombo anay sa Udto sa Gyapon. Inimola ganimo ang kurban, bombo siyam Blanco Hoover. Sa mga dalakuan kag mga nagapauna karon nga mga balita, mga accredited nga hotel sa syudad sa Iloilo puno na. May kantanan karon sa nagahilapit nga Dinagyang Festival 2023. Kumpol nagpasakop sa criterium race. Ining kumpol di basta-basta kumpol ni kay duwa gid sini ka kamot pala banwa ang wala pero ini siya ang nagpakigbahin pa sa criterium race nga ginhiwat sini lamang yaman nga adlaw. Ang hepe karon sa Mandurriao PNP may panugyan sa mga nagapanag-iya sa motorsiklo, may kangtanan sa kaso sa motor napping. Dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita sa sining pagtukod na sa mga stages ukon sa mga judging area. Ekspektaron naton nga mangin mapinot naman ang dalagan sa trafiko sa masunod siniiyang simana. Sa kaangot nga balita, kumusta ayhan ang pagpangolekta sa basura? Kasunod sa pagtapos ang opening salvo sa may Sunburst Park kagabi, makita ninyo sa aton sini nga mga kabombo, madamo sini sa mga ginpang bilin dira iyang mga basura ang mga kabombo naton. Dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita sa aton sini nga pagpangalagad. Road widening, solusyon sa pagpugok sang trapiko sa Ungka flyover. Kung road widening malanggali ang solusyon sa pagpugok sa dalagan sa trapiko dira sa may Ungka, dapat why na lang kita iyan nagagasto sa 680 milyones pesos, malapit 700 milyones pesos. Ang nga Ungka flyover, kung sa road widening madala pa man lang gali. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon iya nga mga balita nasyonal, amo maning ginabantayan naton sa karon sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Una-una nagsugod sa Kalamay, nagpanaog karon iya banwa sa bugas, nagkanto sa ahos, nagkanto sa baboy, do halos na lang tanan. Subong poultry products naman ang ginabantayan karon nga posible nga magsaka ang presyo katulad ng ginamang sa presyo sa itlog. Di ini kuno banwa bangod iya sa shortage nga ginapangatubang sa poultry farmers bangod man sa sining epekto sa avian flu. No, ang magluwas karon iya sa Kalamay kag Sibuyas. Ang mga Pinoy karon ang nagapangatubang sang supply shortage sang itlog. Gani ekspektaron nga magtaas gid ini. Ang itlog amo ni ang pinakabarato nga source sang protina. Tisandig diri sa paggalibot sang Bombo News Team, may presyo nga 7, 9, napulo tubtob 11 pesos. Dipindi ini iya sa kadalagkuon sang itlog. Ang small size sa ara sa 7, 6. Ang presyo karon banwa sa medium 9, pero large kag extra large 11 tubtob 12 pesos. Di ang shortage sa itlog sa aton sini nga mga kabombo ini bangod man sa impact sa avian influenza ukon na bird flu nga kun sa diin napektuhan man ang egg production sa aton siniya nga mga poultry raisers. Ti ang pagsaka sa presyo or supply sa itlog sa aton sini nga mga kabombo ang makabawi-bawi kuno ginabulubanta mga isa pa iya ka tuig diri man mga kabombo sa pahayag sa Philippine Egg Board Association Chairman Gregorio San Diego.
Ti dapat kuno i-increase ang numero sa mga manok nga nagapangitlog, no, or ining mga ginatawag sini iyang layers. Dapat amo sini kuno ang padamuon para iyang makabawi ang supply sa itlog sa aton sini karon nga mga merkado. Ti kumadumduman ta pa sa aton sini nga mga kabumbo ang syudad sa Iloilo kag probinsya sa Iloilo, may ari man kita diri sa ban sa mga poultry products bangod man sa sining pagpamahog karon sa avian influenza o kung sa ordinaryo nga mga tinaga aratay. Ti subong pangadaan niya nga tsimpo naton na maulanon, isa man ini sa mga dako iya nga faktor para sa sining balatian nga mag-igo sa imo sini iyang sapat or particularmente sa imo sini nga manok. Ti ang iban sini sa mga kabumbota luyag iya nga mag bakuna sang ila sini nga mga hinuptanan ugaling, bangod man sang maulanon sini nga tiyempo, kabalo kamo banwa nga kung mag-administer kamo sang bakuna, apisar iya nga hindi na intravenous, magambag kang intravenous, ti inang i-administer nimo pinaagi sa injeksyon. Ang bakuna batok sa sining aratay, ang sarang iya nga ginahatag pinagi sa pagpatak lamang sa live vaccine, pinagis pagpatak or patulo sa ilong, baba o kon sa alatrasan sang isa iya ka manok. Hindi man ka subong kadali-dali kay maulano ng aton sini nga tsimpo. Sa aton sini karon nga mga tagpalamati. Ti isa naman rin sa ginasiding sa aton sini nga mga kabombo nga maga-import naman kita sang parent stocks. Kung maga-import kita kuno sang parent stocks, mga mahulat pa kita sang anom sini iya kabulan antes ini sila nga magpangitlog, nga maglabot iya sa edad ang isa ka manok nga munga or hen, sa iya sining stage sa kabuhi niya nga pangitlog ini siya banwa. Ti madugay-dugay pa kuno ang sitwasyon sini naton iya kon ang pag-istorya naton ang pag-recover sa shortage sang itlog sa aton sini karon nga mga kabumbo, kay almost every country apektado sining bird flu. Ti mayo-mayo na lang gani iya sa bahin sa syudad kag probinsya sa Iloilo, kay gilayon kita diri nga nakapanirado matapos nga nakonfirmar ining kaso sa avian avian flu or avian influenza rather o kon bird flu didto iya sa may Rojas City, Capiz. Sa iban sini nga lugar, ang Bureau of Animal Industry nagpahayag nga may 20 ka mga probinsya sa 8 ka region nga nagapabilin sini nga apektado. Ini amo ang masunod. Duha ka mga probinsya sa Ilocos Sur kag North Cotabato. Ang cost of production nagapabilin karon iya nga mataas. Ang feeds kag ang most basic input sa aton sini nga mga kabumbo mataas-taas man. Ang feed component, mayara sang 5 ka pesos several years ago, pero ang price ng feeds 19 pesos. Sadto, subong iya 34 per kilo na. Di nagagamit pag inisang kuryente. Di bangod sang high production costs, pila ka mga egg farmers sa aton sini mga kabumbo ang nagapangduwa-duwa sa pag-expand o kung pagpadayon sang ila sini nga operation. Ti amo ni nga nabuhin-buhinan iya ang or nagdubo ang supply sa nga itlog sa aton sini karon nga mga merkado. Ti amo naman ning isa sa mga hatagan naton sa nagakigo sini iya nga pagtamod
Kay una-una, kalamay, bugas, tapos sibuyas Bombay, subong itlog naman. Pila gani sa mga kabumbo na to nagahambal nga ti ano pag inang masunod iya bumbo cham. Now, why pakita gani katus nga aw iya sa saka panaog sa presyo sa produktong petrolyo, ara naman may mga commodities naman nga nagasaka ang presyo. Ti paano kuno makasurvive ang isa ka minimum wage earner kung padayon nga amo sini ang estado sa presyo sa mga nagapanguna sini nga balaklon. Ti makasarang pabala ang sweldo sa isa ka minimum wage sa earner. Kung halos tanan nga mga nagapanguna nga balaklon ang nagtaas pero iya sini nga sweldo iya nagapabilin karon iya sa minimum. Tikon may mga kabataan pag ininisiabe. Ano na lang ang sistema anong paplastada sini karon sa iya sini nga pagpangabuhi. Di dapat tatagan man sa nagakigo sini karon tulupangod sa aton sini nga mga opisyal sa gobyerno kung paano mahatagan sa nagakaigo sini nga solusyon. Kag solusyon nga ginapangita naton long-term solution, hindi kay band-aid solution. Ngati banggambal ikaw nga band-aid solution inang para lang abi subong sa buwas or sa mga masunod sini nga binulan ang aton sini nga luyag nga solusyon nga itanyag, iplastar or disponiran sa aton sini mga opisyales ining pangmatagalan kung sa Tagalog pa lawigay pang long run. Nga sahi iya long term nga solusyon iya banwa ang aton sini nga gusto nga iplastar kag himuon sa aton sini nga mga opisyales. Ugaling kiti amo sinang hambal sini nila iya banwa, no? Nga ang iban sini mga opisyales naton luyag man kun tani nga magpangita sa mga pamaagi, no? Agod nga masolusyonan ining problema karon hilabi pa iya sa aton sini iya sa sitwasyon sa inflation, but may pipila sina diri ka mga opisyales man nga nagaganar, no? Kung padayon iya sa pagsaka sa nga presyo sa produktong petrolyo, magluwas sa produktong petrolyo, mga prime commodities, madamo sini sa ila ang nagaganar. That is why nagaaway ang interes karon. Interes sa nga pumuluyo kag interes sang pipila lamang iya ka mga tawo. 56 minutos na nakaligad sa takna sini nga lasa 11 diriman sa pagpangalagad sa nga bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa mga kabombota padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sini nga mga entries para sa nagahilapit nga grand draw sa 1-2 Panalo Part 21 na promo. Sa aton sini nga grand draw, dumalagko na sini karon nga mga cash prizes ang aton sini iya nga igapang hatag. Sa pangkabugusan sini 6 million pesos nationwide ang igahatag sini iya nga premyo sa palabuton nga Enero 21 sa masunod nga Sabado. May ara kita sa nga regional draw winner. Maghambal ikaw sa regional draw winner kada rehiyon, may sure winner sang 50,000 pesos cash. Sa NCR, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Kag ang pinakainggrandeged nga premyo amo iya ang aton sini nga grand draw prize 1 milyon ka pesos. Sinuayhan ang panibago sini nga mangin katapo sa Bombo Radio Philippines sa Millionaires sa Club. Kung gusto mo nga ikaw ang makaangkon sa nga dako sini nga tsansa nga mangin na milyonaryo or magdaog sang 50,000 pesos, damuon mo man ang imo sini nga entries nga pagahimuon kung sa nakaligad sini iya nga mga sinimana ang imo entries nga ginahulog sa Dropbox ang 1-2 Panalo Part 21 promo tag 200, 300, subong himua 500 kag kung pwede pa lang himua tag 1,000. Kay ang sikrito sini apang hayag nga pag sulundan, no? Sa aton sini makabombo sa draw sa nga Bombo Radio Iloilo or Bombo Radio Philippines, sa promo sa Bombo Radio Philippines, damo ang imo sini nga entries nga ihulog, dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog.
Diri sa promo sang Bombo Radio, wala sang hukus-pukus, wala sang daya, matutuod sini nga pumalasakop ang nagadaog. Mabatian nyo man ang aton sini nga mga kabombo, makita nyo man ang aton sini nga mga daily draw winner. Nga aton sini nga gina-interview live. Kag ginapaisip ginato ng ila sini nga mga cash prizes para mapasiguro nga tutuon ining kwarta nga ginahatag sa ila sini nga cash prize. Kag isa ka balde nga grocery na sulod sa Orocan nga balde. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon, detalye sini panumbalikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlet. Sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. January 14, 2023, araw ho ngayon ng Sabado. Sa ulo ng ating mga balita. Death toll, dulot naman ang masamang lagay ng panahon, sumampa na sa 20 ayon yan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ang pagsusuot naman ng face mask hindi pa rin mandatoryo at mananatiling personal choice kahit na patuloy ang paglaganap ng iba't ibang sub-variants ng COVID-19 sa bansa ayon sa Department of Health. Grupo naman ng mga mangingisda sa bansa tutol sa panukala na partnership ng China sa local fishing villages dito sa Pilipinas. Si Cebu City Mayor Mike Rama naman nanindigan na handa na ang venue kung saan isasagawa ang Sinulo Grand Showdown at itutuloy sa South Road Properties kahit paman umatras na ang mga contingents ng probinsya ng Cebu. Moro Islamic Liberation Front at Coordinating Committee on Cessation of Hostilities pumagitna na raw doon sa engkwentro sa pagitan ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters at isa pang grupo ng faction ng Moro Islamic Liberation Front. Diyan ho ito sa parte ng Maguindanao at North Cotabato. Sa international news naman, dating Brazilian President Jair Bolsonaro kabilang sa imbestigahan ng Supreme Court kaugnay sa paglusob ng protesters sa mga gusali ng gobyerno. Sa ating balitang palakasan, New York Knicks pinalalamig ang katunggaling Washington Wizard habang itong si Kyle Kuzma ay naitala naman ang kanyang season high na 40 points. At ngayon sa mga detalye. Sumampa na mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa 20 ang bilang ng naitatalang mga nasawi. At yan ay matapos na madagdagan ng 3 sa nakalipas na magdamag. At dahil nga sa epekto pa rin ng low pressure area at hanging amihan pati na ng shear line simula pa noong nakalipas na mga araw. Sa latest report mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, 5 sa mga nasawing biktima ay mula ho sa Region 5. At ganun din sa 6 yung sa Region 8, tig-4 naman sa Region 9 at 10 at isa ang naitala sa Region 11. Ayon pa sa ahensya, nasa 10 ang kumpirmadong nasawi mula ho sa epekto ng masamang lagay ng panahon habang nasa 10 naman ay iba pa ang isinailalim sa validation. Mayroon na 8 katao ang napaulat na nasugatan mula ho sa Region 9 at Region 10. Isa ang nananatiling
kumpirmadong nawawala sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Sa ulat din ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, kabuuan na 343 lugar ang nakaranas ng malawakang pagbaha dahil sa kalamidad na ito. Nitong nakalipas na araw hunan Sabado ay nagtaas ng ilang alerto sa mga lugar na apektado ng isang low pressure area sa bahagi lalo na ng Surigao del Sur, habang patuloy naman na nakakaapekto pa rin ang northeast monsoon o hanging amihan sa ilang parte pa ng ating bansa, partikular na sa Bicol Region, Eastern Visayas at Tinagat Island, pati na sa Surigao del Norte. Samantala, humirit naman ng aumento sa presyo ang manufacturers ng ilang dilata at iba pang produkto. Ayon sa Department of Trade and Industry o DTI, nakatanggap sila ng Notice of Price Adjustment mula sa mga manufacturer ng sardinas, meatloaf, corned beef, kape at sabon. Sa ngayon, ayon sa Department of Trade and Industry, pinag-aaralan na nila ito, subalit sisikapin nilang maitakda ang presyo ng nabanggit na mga grupo sa reasonableng halaga para na rin yan sa kapakanan ng mga mamimili. Kahapon nga ay nagsagawa ng inspeksyon sina Department of Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual at gayon din si Senator Mark Villar, ang chairperson ng Senate Committee on Trade, Commerce and Entrepreneurship, sa ilang supermarket sa lungsod ng Makati, kung saan napag-alaman na ang presyo naman ng mga ibinebentang mga produkto ay sumusunod o angkop sa itinakdang suggested retail price o mas mababa pa. Oras natin sa buong kapuluan, 4 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Eto mga kabombo, update muna tayo dun sa sinasabing patuloy na pagkalat ng mga sub-variant ng COVID-19. Ano kaya magiging direktiba dito ng Department of Health? Babalik kaya yung mandatory na paggamit ng face mask? May pag-uulat si Bombo JC Galvez. Bombo Dennis, Bombo Ever, hindi pa rin mandatoryo ang pagsusot ng face mask at mananatili itong personal choice kahit na patuloy ang paglaganap ng iba't ibang sub-variant ng COVID-19, lalong-lalo na ang predominant Omicron virus. Sa kapiyan session ng Kagawaran ng Kalusugan, inihayag ni Department of Health Director 4 of Epidemiology Bureau na si Dr. Alitea de Guzman na ang Omicron at mga sub-variants nito ay patuloy ang pagkalat sa bansa at ngayon nga ay patuloy ang monitoring din ng ahensya sa dalawang sub-variants, ang BQ.1.1 at BA2.75 na mayroong malaking kontribusyon at continuously nag-occur at madalas na nakikita either globally o locally. Sa kabila nito na nagpatuloy ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 at ang paglaganap ng iba't ibang sub-variants ay mananatili pa rin personal choice o hindi mandatory ang pagsusot ng face mask, ngunit kinakailangan pa rin na maging aware sa paligid lalo na kung may nararamdaman at may vulnerable na kasapi ng pamilya. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Department of Health Director 4 of Epidemiology Bureau Director Dr. Alitea de Guzman. Yes, no? Tulad ng global data natin, yung mga nasi-sequence natin ay talagang mostly Omicron sila, no? It's either the original Omicron or these subvariants. And you know, that's expected kasi nga, ito yung prevalent or tawagan natin predominant na variant globally. So it's also expected that will also be the predominant variant locally. I think it will be very unusual kung biglang Omicron siya globally tapos sa bansa natin iba. Pero dun sa tanong na kailangan ba maging mandatory na, no, yung ating paggamit ng masking, no? Personally, no, I subscribe to that individual risk assessment, no? We know that it's a choice, no? It's your personal choice, but it's important that when you make the decision to whether you wear a mask or not, you're aware of the risk you pose on yourselves and to the people around you. So doon papasok yung, ano ba yung mga tamang tanong na itanong ko sa sarili ko. Pag ako ba nag-mask, dapat ba mag-mask ako kasi may nararamdaman ako ngayon? Dapat ba mag-mask ako kasi may kasama ko sa bahay na symptomatic or na-expose ngayon? Or dapat ba mag-mask ako kasi ang mga kasama ko sa bahay ay mga matatanda na o may mga sakit na? So I think it's that ability to make those individual decisions na kailangan maging mindset na rin natin ngayon. Not just with masking na, but I think all other prevention measures.
Sa pagpupulong, nilinaw din ng Department of Health o DOH na wala pang kumpirmadong kaso ng avian influenza na naihawa sa tao dito sa Pilipinas kasunod ng pagtuklas nito sa ibang mga bansa. Sinabi ni Dr. Aletea de Guzman na ang bansa ay kasulukuyang nasa Stage 2 response plan na nangangahulugan ng viral disease ay nakita sa mga domestic birds. Ayon pa kay Dr. de Guzman na 8 riyon ang nananatiling apektado ng avian influenza sa bansa, bagamat hindi na binanggit pa ng Department of Health official kung saang mga riyon. Kaya't ang ginagawaan niyang hakbang dito ay hindi lamang binabantayan ng mga taong pumapasok sa ating borders, kundi maging ang mga poultry products. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa mga karagdagan pang balita, ang Labor Department pinatitiyak na dapat magkaroon ng 8 oras na pahinga ang mga kasambahay at meron ding 24 oras na day off kada linggo. May report ang Star FM Manila. Kinakailangan may pahingang 8 oras kada araw at may 24 oras na day off kada linggo ang mga kasambahay. Ayon kay Ama Charisma Lobrin Satuba, Director 4 ng Department of Labor and Employment Bureau of Workers with Special Concerns, isa lamang ito sa mandatory benefits ng mga kasambahay sa Pilipinas. Kapag nagkaroon anya ng 1 year of service o length of service sa isang household, entitled na ang kasambahay ng 5 days annual service incentive leave na may bayad. Kasambahay, kailangan na po siyang maging miyembro ng SSS Pag-ibig at PhilHealth. Pagka nasa batas po na pagka below 5,000 ang sweldo ay yung pong contribution. Pero pagka 5,000 and above, meron na pong proportionate share ang employer at saka ang kasambahay. Halimbawa po, Sir Aljo, dun sa ating 6,000 na minimum wage for NCR, no? Ang SSS na premium contribution dapat ay 790 pesos. So, ang employer share doon would be 520 at ang kasambahay share naman ay 270 kasi dapat po 14% in all, no? So 9.5% sa employer, sa kasambahay naman ay 4.5%. Sa PhilHealth po, employer share lang dapat 400 pesos po kung 6,000. Sa Pag-ibig po, hati siya 100 sa employer at 100 naman po sa kasambahay. So 200 pesos po. Bukod sa mandatory benefits na ito, mayroon din silang mga karapatang pantao. Isa dito ay bawal na abusuin at sakta ng mga kasambahay. Dapat tiyakin ligtas sa lugar na tutulugan at pakainin. Kapag nagkasakit, dapat na mayroong first aid. Sa ngayon, ayon pa kay Director Santoba, umaabot sa mula 3,500 hanggang 6,000 piso ang sweldo ng kasambahay sa Metro Manila. Iyan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Lapad para sa Wasang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Malamig ang pagtanggap ng grupo ng mga mangingisda sa planong pakikipag-partner ng China sa local fishing villages dito sa Pilipinas. Ayon kay Pambansang Lakas ng Kilusang Mamamalakaya ng Pilipinas o Pamalakaya, walang magandang may dudulot sa mga mangingisdang Pilipino mula sa planong ito ng China. Saad pa ng grupo na anumang kasunduan sa bansang China ay hindi tatanggapin ng mga mangingisdang Pilipino o ng kanilang grupo ng direkta na biktima raw ng agresyon. Sa looban niya ng maraming taon, nagtiis sa mga mangingisda sa panghaharas ng China sa West Philippine Sea. Isa lamang ito ay nangyari nga noong 2019 kung saan ay lumubog ang fishing vessel matapos ang pagbangga rito ng Chinese vessel sa bahagi pa rin ng West Philippine Sea kung saan ay nalagay sa kapahamakan ang buhay ng nasa 22 mangingisda na lula ng naturang barko. Nasaksihan din ang ilan pa mga pangyayari na abusuhin daw ng China ang mga resources sa West Philippine Sea at kung paano hinaharas ang ilan pang mga nasa fishing grounds na rin. Iginit pa ng grupo ng naging desisyon ng Korte Suprema kamakailan na nagpapawalang bisa sa Joint Marine Seismic Undertaking ay dapat na maging babala sa Marcos administration sa pagpasok sa anumang mga kasunduan sa China na magpapaigting sa presensya ng naturang mga banyaga sa teritoryo ng Pilipinas.
Samantala, ibinunyag naman ng Food and Drugs Administration o FDA na nasa halos 20 adverse effect ang naitala mula sa isang iron syrup supplement para sa mga bata na Sangobion Kids. Mahigit 2 linggo yan matapos ngang magbabala ang ahensya laban sa pagkonsumo at pagbebenta nito na nakitaan ng toxic substance. Sa inilabas na statement ng Food and Drugs Administration, sinabi nito na ang pangunahing side effects na naitala, pasintabi po sa mga kababayan natin ay pagsusuka, diarrhea, pagbaba ng gana, pananakit ng tiyan at pamumutla o maputlang kulay ng balat. Bagamat wala naman anyang napaulat na life-threatening symptoms. Nakatakda namang mag-account ng lokal importer na Procter & Gamble ang natitirang halos 291,729 na mga bote ng syrup mula sa kabuang 426,000 pa na mahigit na nasabing syrup na inangkat mula naman yan sa bansang Indonesia. Iniulat naman ng retailer at distributor ng naturang syrup sa Food and Drug Administration na nasa halos 34,660 pa na mga bote ng syrup ang kanilang tinanggal. Matatanda naman noong Disyembre 21 ng nakalipas na taon, nagbabala na ang Food and Drugs Administration sa pagbebenta at pagkonsumo ng Sangobion Kids matapos na ma-detect ang tinatawag na ethylene glycol na isang chemical na nakakalason sa tao kapag nakakonsumo ng mataas na doses. Dako muna tayo sa Central Visayas. Alamin natin mga kabombo yung update dun sa venue dahil naging kontrobersyal nga itong usapin na ito dahil dun sa hindi pa rin kumpleto na preparasyon. Kumustahin po natin dahil may garantiya naman ang lokal na pamahalaan dyan sa lungsod ng Cebu na kanilang kukumpletohin ang paghahanda. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Cebu. Patuloy na naninindigan si Cebu City Mayor Michael Rama na dito gaganapin sa South Road Properties ang Sinulog Festival Grand Parade at Ritual Showdown. Ito'y sa kabila ng pag-atras ng probinsya ng Cebu kung sakali mang dito talaga gaganapin ang nasabing event. Ayon kay Rama na marami na umanong ginawa sa SRP venue at hindi option ang pagkakaroon ng Plan B sa ngayon. Bagay na umani ng iba't ibang reaksyon sa mga Subuanon at naging controversial ang venue ng Sinulog Grand Showdown dahil sa maliban na ito ang unang pagkakataon na pagdarausan ito ng nasabing aktibidad ay hindi pa tapos kung saan maputik ang lugar at delikado para sa mga contingents at sa mga tao na gustong masaksihan ang event. Sa mga nagdaang sinulog ay isinagawa ang Grand Showdown sa Cebu City Sports Center, bagay na gusto sanang ibalik ng ilang mga opisyal ng Cebu, ngunit nananatili ang paninindigan ni Cebu City Mayor Michael Rama na dito talaga sa SRP isasagawa ang aktibidad. Ating pakinggan si Cebu City Mayor Mike Rama. How many percent? Yung road talaga over. Yung road sobra pa sa 100%. Yung road. Yung venue, kaya nga every day my chairman Philip Sapp highlighting today. Sabi niya, isa pag nakita mo, pag kita mo, simentado na, aspaltado na, mga tukunota. Because to see is to believe. Kami, nag-walk through me, among ilingkuran, ang bleachers. Wow, that bleachers, full capacity. What you believe? I will repeat, my president, Engineer Pericles ang naging pamahayag ni Cebu City Mayor Mike Rama. Hinamon pa ng alkalde ang mga kritiko na samahan siyang bumisita dito sa SRP para makita ang pag-unlad ng nasabing lugar at handa na ito sa malaking event na gaganapin bukas Enero 15, 2023. How's that, Bomba Dennis? Okay, Bombo Cherry, ang concern natin dyan ay permanente ba itong mga pagsasayos na ito? Ibig sabihin ay kung sakasakaling umulan, hindi ba manunumbalik yung maputik na lugar dyan? Kasi kung tinambakan lamang sa ngayon, baka pagka medyo malakas yung buhos ng ulan, ganun uli ang maging sitwasyon. Anong tingin ninyo, Bombo Cherry, sa kasalukuyan? Bombo Dennis, nung papasok tayo dito sa venue, Bombo Dennis, sa entrance talaga, Bombo Dennis, maputik talaga, Bombo Dennis. Sabi nga nung kinakausap natin, bakit daw dadaan sa putikan kung pwede naman daw dumaan sa sementadong lugar. Pero base sa ating nakita dito, Bombo Dennis, ang semento lang talaga, Bombo Dennis, ay kung saan maggaganapin yung showdown ng mga contingents, Bombo Dennis. Pero dun sa parte mismo, Bombo Dennis, kung saan manunood ang ating mga Subuanon, Bombo Dennis, ay talagang maputik pa rin hanggang ngayon, Bombo Dennis.
baka naman maihabol nila. In fairness naman, kung bigyan natin ng kumbaga benefit of the doubt, kung makukumpleto talaga yung preparasyon bago yung mismong araw ng malaking aktibidad. So, Baka kailan ba ito? sakali Bombo Dennis na, pero bukas na Bombo Dennis ang aktibidad. So, meron na silang ilang oras Bombo Dennis na gaganapin or gugugulin Bombo Dennis kung talaga bang matapos nila, kasi bukas na magsisimula or bukas na ang grand showdown ng Sinulog Bombo Dennis. Sige, maraming salamat at mag-ingat kayo dyan. Live mula dito sa lungsod ng Cebu, Bombo Charmy Balinget. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Sa iba namang mga balita, nakapagsumiti na ang nasa 753 senior officers ng Philippine National Police o PNP ng kanilang courtesy resignation. Ito ay bilang tugon sa nauna ng panawagan ni Interior Secretary Benhur Abalos sa mga generals at full colonels ng pambansang pulisya na magsumiti ng kanilang courtesy resignation bilang bahagi na rin ng kampanya ng gobyerno na malinis ang hanay ng pulisya mula sa kalakalan ng iligal na droga. Ayon kay Philippine National Police Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, inaasahang madadagdagan pa ang magsusumite ng courtesy resignation na karamihan ay magmumula sa Visayas at Mindanao. Saad pa ng Philippine National Police Officer na aantayin ni Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin Jr. ang lahat na magbibigay ng kanilang courtesy resignation hanggang sa katapusan niyan ng buwan ng Enero. Ayon naman sa PNP Chief, dadaan pa sa lifestyle check ang mga nagsumite ng kanilang courtesy resignation na bahagi ng kampanya ng 5-man committee na siya namang sasala sa mga isinumiting courtesy resignation at gagawa ng rekomendasyon sa Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Una nga rito, nitong araw ng Biyernes, iniulat ni Abalos na nasa 704 na generals at full colonels ng Philippine National Police o National Police ang nagsumiti na ng kanilang courtesy resignation. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Target naman ng Administrasyong Marcos na magkaroon ng burokratikong reforma para masawata umano yung smuggling at pagtitiyak ng ease of doing business sa gitna na rin ng kabiguan ng kasalukuyang sistema na matugunan ang mga kinakaharap na issue ayon sa Presidential Communications Office. At sinabi pa ng ahensya na nakipagpulong na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Private Sector Advisory Council kung saan ho ay tahasang sinabi ng Pangulo na hindi epektibo ang kasalukuyang sistema at ipinunto na kinakailangan na gumawa ng paraan ng mga ahensya ng gobyerno partikular na para matugunan ang laganap na smuggling. Paglalahad pa anya ng Pangulo na ang mga issue sa ease of doing business ay kinakailangan at yung inefficiency ng ilang pangyayari lalo na sa paliparan, pantalan at iba pang mga lugar sa bansa ay pangunahing concern at reklamo raw na natatanggap mula pa sa business sector. Kaya naman binigyang diin ng Pangulo na dapat na maging innovative ang concerned agencies at dapat na magtatag ng bagong mga ahensya kung kinakailangan para maging epektibo sa pagtugon sa nasabing suliranin ng ating bansa. Ayon pa sa ahensya, isa sa mga rekomendasyon ang pagkakaroon ng database sa Bureau of Customs at sa Department of Agriculture para matiyak ang efficient na pagkalap at pagbabahagi ng mga impormasyon para malabanan ang smuggling. Samantala naman, sa mga karagdagang balita sa lalawigan, ang Moro Islamic Liberation Front at Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities pumagit na rin sa inkwentro ng Bangsamoro Islamic Armed Forces at ng ISIS-inspired Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. May nakalap pang balita ang Bombo Radio Coronadal.
Pumagitna na ang Mora Islamic Liberation Front Coordinating Council for Cessation of Hostilities sa enkwentro sa pagitan ng Bangsamoro Islamic Armed Forces at ISIS-inspired BIFF sa ilang bayan sa Maguindanao at North Cotabato. Ito ang inahayag ni Abu Saima Hussein, admin staff ng MILF-CCCH sa isusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon pa rito, plano mano ng ISIS-inspired Bangsamoro Islamic Freedom Fighters na maglunsad ng pamomomba sa bayan ng North Cotabato at ilang mga lugar sa Maguindanao. Tinukoy pa nga ni BIAF MLF Eastern Mindanao Front Commander MP Ahmad Jack Abbas na ang mga target ng BIFF ay ang mga bayan ng Midzayap, Alyosan, Carmen, Pikit at Kabakan. Sa katunayan, nangangalap umano ng armas ang BIFF at nagpapalakas ng puwersa sa bahagi ng sitio Maumpong, Barangay Dungguan, Dato Montawal, Maguindanao del Sur. Dahil dito, itinaboy ng BIAF MLF ang BIFF at nagkaroon ng mahabang oras na palitan ng putok. Na-recover naman ng BIAF MLF ang iba't ibang uri ng baril, mga bala, ISIS flag at mga subversibong dokumento sa isang kubo na paninawalaang pinatataguan ng BIFF members. Sa ngayon, ayon kay Hussein, pang mga residente din lamang ng mga lugar umano ang responsable sa pagtaas ng tensyon. Sa ngayon, patuloy pa rin ang pagtugis ng BIAF MLF sa mga kasapi ng BIFF at itinaboy ito palayo sa mga sibilyan. Naglagay na din ng dagdag na puwersa sa Dato Montawal at mga kalapit na bayan ng mga otoridad para pigilan ang anumang karahasan sa nasabing mga lugar. Sir, as of now, ang situation dito sa area ng Maguindanao Norte, especially sa Barangay Reducción ng Sultan Kudarat, ay mas matahimik na ngayon, sir, yung situation dito sa area. Katunayan, yung issue na si Ustad Kaharudin ng 1/4 District ay nagkaroon ng operation against ISIS, ay pagkaalam namin, sir, hindi naman ganun ang issue, pero may hidwaan dito sa area niya. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pamansang Radio ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basa Radio. Bombo. Sa Iloilo naman, si Mayor Jerry Treñas dismayado raw na hindi pa magagamit ng mga bibisita para sa Dinagyang Festival 2023 yung multi-million pesos na ginastos o ginastusan na controversial ho na Ungka flyover. Alamin natin ang iba pang update mula sa Bombo Radio Iloilo. Ikinalungkot ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas na hindi pa maaring gamitin ng mga motorista ang kontrobersyal na 680 million pesos na Ungka flyover. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mayor Jerry Treñas, sinabi nito na inasahan niya na mabubuksan ang nasabing flyover para sa Dinagyang Festival 2023. Ngunit ayon kay Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bunuan, kasabay ng pagbisita nito sa Iloilo, mabubuksan pa ito sa susunod na edisyon ng Dinagyang Festival 2024. Nauna na rin sinabi ng alkalde na maraming mga diplomats ang tutungo sa Iloilo City upang saksihan ang Dinagyang Festival at mas mabuti sana na mabuksan ang Ungka flyover upang maging mabilis ang biyahe ng mga ito at hindi matrap sa trapiko. Sa DPWH is that they come up with a definite stand. What should be done with the flyover? DPWH here will be able to give instructions to the contractor as to what to do, to improve the stability of this flyover. Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent of all number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Isinama na ng kataas-taasang hukuman ng Brazil si dating President Jair Bolsonaro sa kanilang investigasyon kaugnay sa paglusob ng mga nagpoprotesta sa mga gusali ng gobyerno sa kabisera ng Brasilia. Ito ang unang pagkakataon na pinangalanan si Bolsonaro na isa sa posibleng responsable sa mga inilunsad na riot noong Enero 8. Ang hakbang na ito ng Supreme Court ng Brazil ay kasunod ng pagkwestiyon ni Bolsonaro sa pagiging lehitimo ng presidential election noong buwan ng Oktubre ng nakalipas na taon. Una na ngang inakusahan ng bagong Pangulo ng Brazil na si Luiz Inácio Lula da Silva na sinusuportahan umano ng mga kaalyado ni Bolsonaro sa paglusob sa Presidential Palace. Bombo Sports News.
Ito mga kabombo, alamin naman natin ang mga updates sa National Basketball Association dahil yung New York Knicks ay pinalamig daw yung katunggaling Washington Wizards. Bakit kaya? At itong si Kyle Kuzma na itala naman ang kanyang season high na 40 points. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Victor Liantino. Pinalamig ng New York Knicks ang katunggaling Washington Wizards sa katatapos pa lamang na laban ngayong araw. Pinangunahan ng Knicks 26 years old point guard player na si Jalen Brunson ang kanyang team matapos itong magpaulan ng 34 points, 8 rebounds at 8 assists. Ito ang ika-24 na panalo ng Knicks ngayong season ng National Basketball Association dahilan upang manatili ito sa ika-6 na pwesto para sa Eastern Conference ng NBA. Solido naman ang naging kontribusyon ng New York Knicks small forward player na si Kyle Kuzma at nang umuskor ito ng 40.7 rebounds at 7 assists. 4 na puntos ang naging lamang ng Knicks kaya't hanggang sa mga huling minuto ng laro ay pinilit pa rin ng Wizard na umabante. Naitala ng Wizard ang kanilang ika-9 na talo sa sarili nilang balwarte sa Capital One Arena na pinanood ng libo-libong Pinoy fans. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian Tino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Patuloy na gumagawa ng ingay ang pambato ng Pilipinas na si Celeste Cortesi sa Miss Universe 2022 pageant matapos mapabilang sa frontrunner list ng 2 international publications. Pangalawa sa top pick ng Missology na isang beauty pageant platform para sa Miss Universe 2022 title, si Cortesi. Kabilang din sa final hot picks sina Miss Universe 2022 candidates Miss Venezuela, Miss Curacao, Miss Dominican Republic, Miss Puerto Rico, Miss USA, Miss Colombia, Miss Thailand, Miss Jamaica, Miss Mexico, Miss Aruba, Miss Italy, Miss Germany, Miss South Africa, Miss Peru, Miss Bahrain, Miss Vietnam, Miss Mauritius, Miss Portugal at si Miss France. Samantala, sa inilabas naman na Miss Universe 2022 final sash pick ng Sash Factor, pangatlo si Cortesi sa listahan habang top pick naman ang kandidata ng Venezuela na si Amanda Dudamel. Bukas na ang inaabangang coronation night ng Miss Universe 2022 sa New Orleans, Louisiana, kung saan makikipag-compete si Cortesi sa 83 iba pang delegates para sa titulo. Una rito umani ng papuri mula sa kanyang fans ang performance si Cortesi sa kanyang swimsuit, evening gown at Darna-inspired na national costume sa ginanap na preliminary competition noong araw ng Huwebes, Enero 12. At Luzon, Visayas, Mindanao, yan na po ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Na ang nakaligad karon sa takna sining las 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Istorya naton diri mga kabombo ang mangin sitwasyon sa trafiko, dalagan sang trafiko by next week kay before pa man sang 20, 21 and 22 amo ning tatlo kadlaw nga ekspektaron naton sa aton sining mga kabombo ang pagsaulog naton sa dinagyang festival kag madamo na sa mga nagakaigo sini iyang aktibidades diri Banwa sa syudad sa Iloilo. May klase panihalin sa Lunes mo. Now, ti-ekspektaron naton bangod man sining pagtukod karon sa mga stages, mga judging area, magutok gidiya ang dalagan sa trapiko. May management bala diri nga pagapatigayunon. May adjustment nga pagapatigayunon ang Public Safety, Transportation and Management Office orang Traffic Division sa idalom karon ni Mr. Jack Kunlo. Agod nga ti bisan pa paano bala although nga ti mambal naton magapugok kinadalagan sa trapiko pero mapahagan-hagan man iniya. Okay, ti sa nasiling na may klase, may opisina pa humalin na Lunes tubtob ba Huwebes hasta Biyernes guro gani na pagkahapon sa Biyernes daw ay na klase or may klase pa ning iban but mag-umpisa na sinadra Banwa ang pagsarado temporaryo sang pila iya ka mga mayor nga dalanon
Bangod man sa sining sa ulog man naton sa Dinagyang Festival, kaga may mga aktibidades kita by Saturday. Sa aton sining mga kabombo. Standby kay hibaloon tana dugang driman sa aton sining pagpalayag sa DYFM Bombo Radio Iloilo, no? Sa aton sining mga kabombo ginarimahin gin kamo na, no? Ginarimahin gin naton sining iyang mga tagpalasakop sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Gusto mo sang dalagko nga cash prizes? Tikon nag-amar ikaw sang dalagko nga cash prizes katulad abis ang 50,000 pesos ukon 1 milyon. Now, sa palabuton sini nga Grand Draw sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio at Star FM. Siyempre, damuon mo man ang imo sini nga entries para dako ang imo sini nga tsansa nga magdaog. Kay sa Grand Draw sa Enero 21, aton sini nga regional prizes sa regional draw from Luzon or NCR, Luzon, Visayas, and Mindanao. May guaranteed the winner dira. Now, sa NCR may ara, sa Luzon may ara, sa Visayas, no? Visayas sa area, tikong Visayas area, mag-Iloilo, abe. Ti diri magagikan ang 50,000 pesos iyang regional draw winner naton. Sa Mindanao may ara man, pag Grand Draw, mapilian pag ginang Visayas area kagang Iloilo. Ti diri man sa aton magagikan ang panibag-o sini iyang nga mangin katapo sang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club nga magadaog sang 1 milyon ka pesos. Ti karon ano ang mga nagakaigo sini iyang nga pamaagi agod nga mangin dako ang tsansa mo nga magadaog sang mga dalagko sini nga cash prizes. Damuon mo man ang imo sini nga entries nga ipasakop, nga ihulog, nga ipadala. And by the way, hindi gid ka mo malipat Now, nga dapat week number 1 tub 7 lamang ang ibutang sini ninyo nga mga week number sa inyo nga entry. Now, hindi na kamo magbutang dira kag hindi gid pwede nga ibutang ang week number 8 late entries. Hindi gid na pwede Pili lang kamo sang numero humalin 1 tub 7. Di mahambali ka ubi mong butsam di buina sa kuya sa numero nga 5 at iibutang dira sa imo nga ginatos or linibo nga mga entries nga ihulog para iya sa Grand Draw, butang mo dira iya week number 5. Sa mga kabumbota nga nakahulog na sang madamo sini nga entries from week number 1 to week number 7, hindi gid ka mo magkabalaka. Kay man ang mga non-winning entries ang malakip sa palabuton sini nga Grand Draw sa Sabado, Enero 21, tuig 2023 sa masunod na niya Sabado. Tiano pang ginahulat nila nimo, may isa pa ikaw kasimana nga magwaswas sa paghimo sang imo sini tuman kadamo, halos pa lang kung malapot mo ya linibo sini ma-entries, palaputa sa linibo kay mabawi mo ginina, ang imo sini iyang pagkapisan, amo na ang balilabla kung may tiyaga, may linaga, titsagaan mo na maghimo sang linibo nga entries para dako man imo sini nga tsansa nga mangin milyonaryo. 36 minutos na kaligad sa takna nga alas 12. We have on the line Mr. Jack Cacunlo, ang head sang Public Safety and Transportation Management Office. Agod istoryahan naton ang adjustments nga paghimuon sa Traffic Division, may kantanan man sa pag-put up na sang mga stages or mga judging area sa mga mayor nga dalanon diri sa syudad sa Iloilo. Sir Jack, good afternoon. Si Bombo Champ, live ikaw sa Bomboanay sa Udto, sir. Bombo Champ, mayong hapon, may hapon gid aton tagpalamatil. Yes, sir. By Monday, expectaron naton gati may klase, may trabaho, may opisina pa. So, anong mga adjustments nga himuon sa nga PSTMO sa Traffic Division kay amat-amat na naton nga gina-install karon ang mga stages or judging area sa pila ka mga mayor nga dalanon diri man sa syudad sa Iloilo? Bombo Champ, insakto na subong kag buwas adlaw sige ang pag-construct and possible nga sining weekend maubos na gid sakop ang mga karsada kundi located ang aton nga mga stage sa Bombo Champ kapareho diri sa intersection sa Quezon Ledesma kag sa aton nga mapa Rizal Street Bombo Champ. Amo man ang aton nga Capitol area Bombo Champ except sa Grandstand naton kay may bilin nga karsada ang aton nga Grandstand. Bombo Champ, may mga gagmay kita mga rerouting but expect kita sa moderate to heavy traffic sa area
labi ni gid diri sa Quezon Ledesma Bombo Champ, no. Ang mga tanan dira nga diko sa area sa Quezon Ledesma, no, diri na sila madiko sa may area sang Halandoni or Mabini, no. Bombo Champ Mabini Ledesma, and dira man tapit, no, Bombo Champ dira sa inyo sa Bombo Radio. Maka-experience makita dira, no, sang moderate to heavy kay sirado ina ang dalan, Bombo Champ. And mariroute ni siya ang aton nga incoming outgoing diri naman sa may area sang General Blanco, lapos niya Ortiz, Bombo Champ, no, para mas ma-imagine sa aton nga tagpalabati sa likod ni siya na sa may former Santa Maria School, Bombo Champ, no, dira sa may Maria Clara. But dira sa inyo Bombo Champ sa mapa nyo mga private vehicles, dira na siya magi, no, dira na siya labay man sa inyo, no, medyo mataas ang masaka ang volume sa salakyan na nag-aagi dira. Kayo open pa na siya lapos sa may Rizal Street pakagto sa may Central Market nga area, Bombo Champ. All right. Now, Sir Jack, ining mga adjustments naton sa sining mga mayor nga dalanon nga igaserana, may mga assist man dira nga mga katapo sa traffic division sa PSTMO. Yes, Bombo Champ, may arak na kita, no, sa mga areas ng diin kita naton mag-increase, no, ang volume sa traffic congestion sa inyong mga area. Plus, Bombo Champ, initial man namon, no, para makabulig, no, kung may makita kita dira nga nakaputi, may ID nga trainee, no, ang aton initial nga gin-hire, no, ni Mayor Jerry Tanyas, Bombo Champ, no, nga mga trainee naton nga additional nga mga traffic personnel to assist and to augment, Bombo Champ, no, kay tungod nga kadamo sa mga development sa aton city, no, tanan naton nga market ginaubra, Bombo Champ, no. Isa pa na, Bombo Champ, no, that's why nga nagdugang kita sa mga traffic personnel kay may mga dalan kita nga ara ang aton nga mga temporary stalls sa mga karsada. But all of this, Bombo Champ, na mapping na namon tanan, that is why nga nag-approve kag naghatag na si Mayor Jerry niya sa aton additional personnel. And amo na, Bombo Champ, salamat kino first nga maakon ma-inform ang atong punuyo, no, base matingala sila nga may ara nga duway ga uniform nga puti lang. So mga initial augmentation tani, Bombo Champ, to assist ang aton nga traffic situation sa atong syudad, Bombo Champ. Pila ka bilog ang mga trainees naton nga i-deploy by this week, Sir Jack? May initial na kita, Bombo Champ, nga na initial na naton at orient kag na train sang mga basics ka, Bombo Champ, no, mga 50 personnel ni, no, first batch 50 personnel, Bombo Champ. Nga by Monday i-deploy na namo na Bombo Champ kag nakakandak na kita ni sa ila sang series of lecture and initial exam. Actually, damo ni Bombo Champ, no, galing kay ay nakapasar lang, I think not 50, 48 Bombo Champ, no, sa 70 ka batch do 48 ang nakapasar. So amo ni sila nga initial nga deploy naton, Bombo Champ. Madugangan pa bala ini, Sir Jack, hasta iya mag dinagyang festival proper na gid? Yes, Bombo Champ, ang aton target is 100, Bombo Champ, no. Ang aton nga hiring is 100 additional personnel, so 100 na aton target. But of course, Bombo Champ, bala mo, hindi yun subong pag-apply, pag-recommend, mabaton na yun, no? Mas stricto na kita, Bombo Champ, no? So gaagigid sa series of interviews and lecture and orientation and exam, Bombo Champ, no? Bisan nga dalian naton, but of course, ginasunod ginamon subong ang procedure para nga mas masala naton sang maayo, kag mas maging tadlong ang pagsugod, no, sang aton nga bago nga personnel. Alright, so may 50 personnel kita mga trainee naton. How about ang ang mga miyembro gidya sa PSTMO Traffic Division, pila ka bilog ang i-deploy naton nga tawo, Sir Jack, umpisa sa Lunes nga adlaw? Bombo Champ, may ara kita 314, no, sa duha naton ka shifts, no. So agahapon nila, no, 300 personnel ang aton existing, Bombo Champ. Alright, so on and all, expect naton nga ang presensya sa 200 personnel, kay may shifting ang sa 300 nga personnel sa PSTMO ni Traffic Division. So expect naton mga 200 ang i-deploy sa PSTMO, Sir Jack, nga mag-manage, magbulig sa pag-manage sa traffic. Yes, Bombo Champ, no, per shift, no, plus ang ara na atong augmentation, Bombo Champ, no. So every shift na, but Bombo Champ, sa highlight naton ya Friday, Saturday, and Sunday, Bombo Champ, wala na kita ka-shifting, no. Halin na sa alas 5 sa kagahon hasta sa alas 11 o alas 12 sa gabi, full deployment na, Bombo Champ, no. Busingon, wala nagamata ang shifting, kulit ang aga hapon naton, nagadungan na inatan ng deploy for us to manage sang aton nga mga dalanan, Bombo Champ. Full force na by umpisa sa Pizza 20?
Yes, correct. Bombo Champ, 20, 21, and 22. Alright. Now, Sir Jack, isa lang ka-concern ang PSTMO, si Mayor Jerry Triñas nga naanti nagmando sa pag-clear sang aton sini nga mga dalanon against sa illegal parking. Anong matabo sini Sir Jack? May ara bala kita sa gyapon sa implementation sang pagpangdakop sang illegal parking sa palabuton sini nga Pizza 20 tubto 22? Bombo Champ, although sige-sige kita, but sa Pizza 20, 21, 22 Bombo Champ, no? While kita sang operation na sa illegal parking because ang tanan natin yung personnel nakatugtok sa pag-manage ang aton nga kabilugan nga syudad Bombo Champ because ang 2021 and 22 city proper and Mandurao area Bombo Champ ang aton nga coverage, no? Ang aton coverage sa aton nga mga activities. So naka-full deployment kita, no? Pati ang aton mga special operations team naka-assist sa aton nga traffic management and security preparations para sa aton dinagyang 3-day highlight sa aton dinagyang Bombo Champ. Alright. Sige. Sir Jack, thank you so much sa mga information nga panghatag diri nimo na pakabay pa na pahibalo naton as early as today ang aton sini nga mga kabombo sa mga palabuton siniyang may nadlaw partikularmente sa 3 kadlaw nga pagsaulog man naton sa Dinagyang Festival. Salamat gid Bombo Champ kag mayong hapon di ba? Deriwavit si Mr. Jack Kunlo, ang head sa Public Safety Transportation Management Office. So hopefully by tomorrow afternoon, no, matapos na ning tanan naton iyang mga stages, mga judging area naton, no? Pagkatapos may mga adjustment sang traffic. May mga rerouting ang patigayunon ang traffic division sa Public Safety Transportation and Management Office. Expect na ron tanagin man na mangin mapinot ang dalagan sa trapiko, moderate to heavy gani sa mga tinaga pa ni Mr. Jack Kunlo. O galing kiti hindi taman abi ini mapa-iway gid or mambal naton nga duway gid kita sa agyan nga matrutawhay niyaw. Kay mangin masako na ang aton sini nga city proper area sa palabuton sini nga masunod nga semana. Kay sa masunod nga semana sa weekend dinagyang festival na mo. Sa aton sini karon nga mga kabombo, that is why nga nagayo man kita sa paghango pa sa aton sini nga mga kabombo para iya nga kung bisan pa paano kung why ka malang sang labing importante nga transaksyon diri sa may downtown area, mas maayo pa nga magpaiway lang anay sa pagpadulong diri. Kung magpadulong man diri siguro tulo tempranuhan mo pa para nga hindi ikaw maipit sa pagpugok sa dalagan sang trapiko. Sabay naman sang deployment sang PSTMO, ginpalinto ng ni Mr. Jack Kunlo nga mayara sang mga nakaputi nga t-shirt pero may mga identification cards man ini sila, mga trainee ina sang Traffic Division sang Public Safety Transportation and Management Office nga magabulig sa pagdilihir sang pagdalagan sang trapiko. Sa Pizza 20, 21, 22, why anay dakpanay sang illegal parking kay tanane ang mga katapo sang Traffic Division magatutok anay sa pagdilihir sang dalagan sang trapiko. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. So kabay pa ngati nakapalinton kita sa mas temprano sa inyo agud nga mapreparahan nyo man ang mapinot nga dalagan sa trapiko by Monday. Oras 46 minutos na nakaligad sa taknang alas 12. Pagbalik nato na banwa, kumustahon naton ang garbage collection, pagpanipon sa basura ano kadamo sa pagtakop sa pagtapos sa opening salvo kagapon sa mga area sa palibot man diri sa syudad sa Iloilo. Lakip na sinaderyo, kumpol nagpasakop sa criterium race. Hamakon mo sina banwa, waya yan naging upang sa iya ang iya sining disability agod nga magpasakop sa mga kasubong sining sporting event. Balikan naton ini matapos ang pila ka mga importante nga pahanumdom. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization,
Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Hulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sa maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sa pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity
agud maangkor ang masanyo kay kaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy. 53 minutos na nakaligad sa takna sining Lasa 12. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo mangikaw po nato ng head karon sang General Services Office at the same time sang City Environment and Natural Resources Office. Agod istoryahan naton ang garbage collection kagapon sining adlaw kay pagkatapos ang opening salvo ti pipila naton ka mga kabombo ang iban sini sa ila do nalipat kag do amot kun kakilala sa basurahan pinangbilin lang nila sa igad sang dalan. Sa linya naton si Engineer Neil Ravena. Engineer, si Bombo Cham, mayong hapon gid live ikaw sa Bombohanay sa udto, sir. Hello, Engineer. Good afternoon. Yes, good afternoon. Mayong ugto sa tanan, no, sa taglamati sang Bombohanay sa ugto kag sa imo Bombo Champ mayong ugto. Alright, nakita man naton engineer from the start until the end ang aton siniya nga mga street sweepers ginasunod gid ang mga basura sa mga nag-perform sa opening salvo nga mga tribo at the same time sa ila sinima supporters, but may pipila pa gid iya nga mga nabilin pa gid nga basura after na sang nagpalauli na gid ang mga tawo nagikan sa downtown area. Kumusta ang garbage collection naton sa mo sadto iyang event, Engineer Neil? Yes, no, giina sang aga, the first hour in the morning amo to ang akong in-check. So sa collection side ta sa aton way bridge dito sa sanitary landfill, ang aton nga nakolekta is 59,000 kilograms, no. So that is more or less mga 60 tons ang aton gin-collect. Ina sa city proper lang nga kahapon nga collection kag kaina sang kagahon, no, kay ang ibanta nga truck is because nga may road closure kita. Ang ibanta nga truck kaina sang kagahon mga 3 AM nagkuha, no, until 6 AM, no, gin-review naton ang downtown area. So we deployed 90 street sweepers, no, sa tatlo ka staging area. Pag nag-deploy kita sang tatlo ka truck to collect all those garbage nga nabilin, no, sang aton nga mga tumalanaw, no. It was a very successful nga opening salvo. All right. Okay. So 60 close to 60 ton city proper area only. May comparison ka na sini, engineer, halimbawa abi sa mga nagliligad sini mga opening salvo kung do mo man sini ang volume sang basura nga na-collect ninyo? Based sa gin-check namon, mga 10 tons malang ang difference. So, more or less, nagdamo. Giman, no? Mga 8 to 10 tons ang nagdugang sa aton nga basura. So, why ko pa ma-check ang sa waste bin naton kay naulihi sila collection sa waste bin. Kaya ginapauna ko ang sa mga streets nga sweepings nga nakuha sa atong mga street sweepers. Mm-hmm. Usually kung may mga event kita abi katulad sang dinagyang may mga tatlo gid sina kadlaw mo nga tawag sing gani ang tawo nagakadto diri sa downtown area, mga gina-estimate nimo ang average nga collection sa basura, mga ano kadamo, Engineer Ravena, sir? Yes, gadugang kita number of trips, no. Actually sa like for example, we are expecting sa January 22, pagka 23 sina gina-expecta nga madugang kita mga 30 trips, no. So if 30 trips, 2.5 tons per trip, no. So more or less mga 7, no, 7.5 ang aton nga
dugang no sa aton nga mga ano sa activity lang gid na yan no ang additional no nga basura. That is ang aton nga gina-expectar abi may dugang kita nga mga food festival nga area, so more or less madugang gini. I am expecting basi mag times 2 no ang kadabuon. Like for example kahapon observe namo no, it's because siguro nga 2 years nga wala kita sang Dinagyang Festival, though na-excite gid ang mga tao kag daw kadamo gid no sang nag-participate sa opening salvo. So siguro ang subong nga year we will expect nga mas madamo-damo gid nga basura nga aton ma-collect this year. Yes, kag as per information ang Senro naglibot man sa tagsa sini ka mga kiosk kag nag-remind man sa ila nga dapat sila mismo mangin responsable man sa paggatipon sang ila basura, engineer. Yes, no. May team ako nga IEC team that will conduct the information education campaign sa mga street vendors naton kag mga nagabaligya no sa along the road, and at the same time may anti-littering team kita no, enforcement. Amo ni sila magadakopya sa mga anti-littering kag ang inaablang nagapangihi iskan diin lang. So those are i-operate naton during the Dinagyang celebration no. So I think it will start sa Wednesday gid no. Kay mo-open ang mga kiosk sa Wednesday. So definitely amo gina ang aton nga tutukan no sang IEC team and the anti-littering enforcement team no. May isa pa ko ka team nga gin-create that is also for Senro nga office kay duwa akong ginadala nung sa solid waste management kag ang sa Senro no. So ang ginapangabay ko lang no pag-isip mo programa nga mga tanom bala nato no. Okay. May mga tanom kita nga sa Sunburst Park, Plaza Libertad, sa tubang sang Freedom Grandstand no. Kahapon isa sa ginugtasan ko gitong tubang Freedom Grandstand, but anyway ga-enjoy ang aton tao no. We don't want them to be hindi ta gusto maging killjoy man sa ila. Yes sir. So kay may mga kabataan no, hindi mo na masaway. So anyway, we will try our best no nga mahagan-hagan. Hindi lang tani paglasakon naton mga tanom. Okay. Na-mention mo ang dakpon ang mga nagapangi sa bisan diin lang nga lugar. Masakop pa sang imo sini iya nga opisina, engineer, ining mga portable toilets naton bala? Yes, ako na ang naga-manage sina. Although may private kita ngaging kontraktor no, ngaging arkilahan sang portalets. We will be deploying 70 no portalets. Kag ang city-owned nga may 12 kita ka portalets no. So these portalets will be deployed in different areas so that ma-minimize no ang ang pagkapangsot after sang aton nga activities no. So we also appeal no sa aton nga mga mga dinagyang mag-participate nga kung tani no. We will deploy enough siguro nga portalets no. We will deploy 70 para nga may kamo no, may kadtuan kamo nga portalets para maka kamo sa inyo nga personal necessities no. So naka-assign na no ang mga tao to maintain sang ani nga mga portalets. At the same time mga stages naton gibutangan ko sa mga bag-o nga portalets. This is to accommodate sang mga aton mga spectators nga ara sa stage. Ining 70 portalets engineer, para lang bala ini sa lalaki or ang isa ka portalet para lang sa lalaki or may ara man niya nga para sa lalaki kag para sa babaye? Yes, ginaduwa-duwa ta na no, ginapares-pares ta na for men and women no. Nakabutang man na sa aton nga mga portalets. So normally ang deployment sina duwa-duwa for every location nga gin-assign ta. So may ara para sa lalaki, may ara man para sa babae. May balayran bala ang magamit sina dira, engineer? No, libre ina no. Nadala ina sa aton dinagyang
nga ging kontrata. However, based on the experience, may ara nga mga barangay na nga nag-provide man niya sang ila mga portalets. So, daw may mga report sa akon nga amo niya daw may ginasukot na kay tungod ginagastusan Manila sa disposal kag discharge sang ila nga mga toilet sa paglimpyo, toilet paper. So, may ara balan nga mga streets nga barangay ang naga-operate, ang nagapatigayon sang pag-maintain no sa sining mga portalets. All right. Sa portalets bala engineer, pwede diri ang mambal naton abi ang pag deposit man sang imo siniya nga higko or para gid lamang sa ihi pero pasensya sa mga panyaga late panyaga. Pwede bala dang dira duha or ang makiteri gid lamang sini ang pagpangihi engineer? Yes, no? Both kung do kabudlay no, kabudlay nato na explicar ang sabaw kag pataw ang sabaw kag pataw dala tanan pwede may provide ako nga ano no nga bioenzymes no to prevent sang odor, to mitigate sang odor, and at the same time mag-ano sang bakterya no mag-ano proseso sang bakterya sa aton ano kay may ano na siya may interceptors no ang akon ang iya sang city may-ara. So definitely pwede siya ka-accommodar sina no kay di mabudlay man sa aton mga bisita. Yes. No, kung abuton ka sang imo nga ano dra. So definitely may mara ginaya. Hindi ta na malikawan nga may ara ginaya. Ano na bala natumod na bala naton engineer kung sa diin ini nga mga lugar or streets ipangplastar ang 70 portalets? Yes, normally nasa junctions siya, no? Sa mga junctions sang like Snart, Jimbasa, no? So mga junctions na bala mga corner. So dra na siya ginabutang, and at the same time sa mga locations sa mga stages nato, no? So we have 4 stages, I think. Freedom Grandstand, Capitol area, Mapa, no? Mayara sa Mapa, and Quezon Street, I think. So those areas are provided with portalets, no. So naka-assign na actually ang ano pati ang aton nga garbage collection area kung diin siya kuhaon sang truck ni Lison kag truck ni City naka-provide no. So siguro next week we will send sa mga maps kag mabutang kita sa mga dot nya red to siguro to identify sa mga areas para makita sang aton mga pumuluyo kung din sila makadto. Engineer, luyag ko lang balik-balikan ang na-mention nimo nga Wednesday maumpisa na ang mga stalls naton diri. Amo ni balang mga stalls ang gasulod sa pinsar ko ang mga kiosk din sa kilid sang dalan. By Wednesday matukod na ni sila, mamatamat na sila put up ni. Yes, no, ang mga kiosk they will start sa Wednesday. So I think the operation will be Thursday, Friday, Saturday, Sunday. So, pero pagka Sunday, I think the agreement was 2 a.m. Kilanlan, naka-dismantle na ang ilang mga kiosk. Okay, we will start na sang clearing sang road nato. Kaya ang usual, abis ang una, ang nandan taya, Friday afternoon mo. Dira na sila umpisa nagatukod, but subong, Wednesday, hapon man ni sir, hapon man or sa aga pwede na sila magka-put up. I-correct ko lang Bumbutsampa, I was referring to kiosk niya yung ara sa sa food festival area. Sa food festival area. Okay. Food Okay. festival area. May ara ba lang kita nga mga kiosk nga gin-allow sang city sa sa mga main roads natin. Yes. So that will be on Friday, siguro Okay. Thursday. Hindi lang ko definite sa date. Pero kung food festival ang pag-istoryahan naton, katulad na diri sa may Delgado area, dira na. Wednesday pa lang sugod na sila. Yes, All right. Sige, mas mayo kay klaro kita, Engineer Venasser. Sir, thank you so much for your time nga ginahatag diri sa Bombo Radio kag gin-shareman nga mga informasyon para sa aton sa mga kabombo. Yes, thank you Bombo Champ, no. Ako gid mapasalamat sa inyo for being my partner, no, sang city also, no. For partnering with us to give information sa aton mga pumuluyo
so that maging successful ang ato mga activities diri sa syudad sang Iloilo. So madamo gid ka salamat Bombo Champ kag sa imo tagpalamati sa Bumbuanay sa ugto. Deriwavit si Engineer Neil Ravena. So nagdugang napulo katunilada ang basura nga nakolekta sang Jail Services Office kay sang Senro Solid Waste Management pagkatapos ang opening salvo. Kag ginalauman nga ma-increase pa gid ini sa palabuton siniya nga masunod sini nga semana bangod man nga ti ang excitement sang tawo hindi lamang mga taga diri, may mga local tourist man, may mga foreign tourist man, so magadugang ina sila sa maga-contribute sang basura nga matipon during dinagyang festival celebration. Kag speaking naman iya sang mga portalet sa mong gining importante, ti iga-plastar ining stenta ka mga portalets kag nabay 12 pagin iya ka syudad iya sa aton sini Makabombo sa mga junction, no? Sa mga areas kag malapit iya sa mga judging areas naton. Pwede kuno duha ang wiwi kag pop. Hambal ni Engineer Ravena kag wala inisang balayran, pero ang mga kabarangayan may mga naga-provide man sa portalete kung magpangayon na sila bisan dulo donation lang para sa maintenance at iway man sa kontratiempo siguro, no? Para sa aton siniya nga mga kabombo kay kabudlay nga naan sa sitwasyon kung mag-ara na lang mga activities abuton ka dira sa imo siniya nga inugwiwi inugpupti puli ka pa sa inyo balay mabiyahe ka pa nga kalabanan sa mga mayor nga dalanon diri sarado sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. So may gin-provide ang city government sang mga portalet 70 ini kabilog kag siguro mga masugod sini Lunes or Martes makita nyo na dira kay hambal ganin ni Engineer Ravena pangmarkahan na ni isang pula nga pinta kundiin ipang plastar ini mga portalet. So pwede nyo na ma-review, pwede nyo na malibot-libot samtang nagalibot-libot ka mo matandaan ang nanang area para nga kung saan ka mo maplastar, no? Kag mahibaluan na ninyo kung diin iyagin pang butang ining mga portalets sa aton sinikarong nga mga tagpalamati. Kag by Wednesday ti maumpisa na iya tukod, no? Sang ila sini nga mga kiosk ang sa food festival naton. Sa aton sini nga mga kabombo ko sa DNT Food Festival. Sus, kung ang imo sini Bombo Umel nga New Year's resolution, mamba ka nga majita na ako. Tiway na tsansa. Maguba ginaiya, no? Ang imo sini nga jita sa plabuto sa food festival. Sos Maria kagusip po. Kabalo ka naman iya sa mga linuto diri sa mga Ilunggo. Matuman ka namit. Dindiin manayang inasal ka bakulod kung mag-asal mga taga Iloilo man. Hindi ba? No? Amo na by Wednesday masugod na ni sila i-install sa ila sini nga kiosk sa aton sini nga food festival area nga isa man sa mga ginakalangkagan nga amo na ding ginadagsa man sang mga bisita naton ining food festival sa dinagyang 2023. Pero ang mga kioskiya sa kilid sang dalan ti Thursday or Friday paina sila iya maumpisa sa pag put up sang ila sini nga mga kiosk ang ginaagyan taman same man no? Amo-amo man sina sa aton sini nga mga kabombo pero mas ginalauman naton nga tagsa sini karon ka mga kiosko laban sini dagsaon giniya sang mga saulog or maga-celebrate now sang dinagyang festival bangod man sang kahidlaw mga kabombo. 10 minutos na kaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga panumbalik Banwa. Kumpol, hindi lang isa kundi duhagid ka kamot. Nagpasakop pa iya sa criterium race. Si Mayor Jerry Treñas gindayaw ining criterium race kay kadamo kuno sang nagpasakop, no? Kag ang mga winners ginkalipay man sang alkalde kay gilayon sini nila na baton ang insakto nga premyo. Kung anong ginbutang to sa invitation
Amo man ang ginatag. Oh. Paryoso na lang mag-imbitar ka lang mapa 1 kak ka. Oh, 1 kak. Amo ning premyo pasti scale imutang mo na. Oh. Di pero ari ang tutod nga balita oh. Kay ang iban sining tao gareklamo kabudlay isang kabuhi ko ano masurinder nako. Why nako mo sila oh. Pero tiyo isa iya ka person with disability nag-intra pa sa isa ka sporting event. Balikan taning istorya sang isa naton kagasimanwa sa pagpanumbalik man sang bombohanay sa udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabalaka mo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon.
Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inidoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kun wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kun magluto sang pagkaon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kon ang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Masobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated area. Minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Joe Maravilla. Hibaloon naton ining istorya sa likod sang isa iya ka person with disability. Kumpol gid sining duha niya ka kamot. Pero nag-angkon sa nga nagakalain sini iya nga paggadayaw bangod nga nagapasakop ini sa criterium race nga ginhiwat subong iyang adlaw. Now, ang criterium isa ka palumba ini siya, no? Sakay iya sa bisikleta kag multi-lap event ini. Ginapatigayon sa aton sini nga mga kabombo sa mga close course nga typically a mile or less, including 4 to 6 corners sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Hindi rin ginihiwat sa syudad sa Iloilo ang criterium race. Oh. Hindi man lang ulango sini ang preparasyon. Dapat grabe ang resistensya mo sini. Porque duay kakamot ya, utod, duay. Hibalontang istorya sa likod sining criterium racer nga may disabilidad. Bombo Jomar sa report na please come in. Ang sentro sang attraction ang ining person with disability nga halin pa sa may uton Iloilo kag nagkadto no sa may syudad agod nga magpasakop sa sining dinagyang
criterium race o kun sa malikot nga pulong bike race bumutsamp no sa aton nga mga kabumbo. Bali ining person with disability kung PWD amo ning si Kenneth Flores, 37 anyos sang Banwa, sang Uton, Iloilo. Bali ang iya sini karon nga kakulangan sa lawas ang iya sini nga kamot bumutsamp. Kung sa dito duhagid ni kakamot ya ang nakumpol. Kung sa diin ti bistro sa iya sining presayon nga sang nag-eskwela palang ini siya sa high school, balin na kuryente ini siya bumutsam kag amo to nga ginutod na lang ang ining iya sining kamot. Ti amo to nga ta time naging kasubo yaman nga ti sa part niya nga ti siyempre hindi niya sa makapagustoy no kay ti way na ang duha sini ka kamot. Pero hindi na upang kay abangod man sa ina sini nga mga abyan nga ti isang una mahilig man sa pagbisikleta nga doon na inganyo man ini siya kag naganahan man no nga mag sakay sa bisikleta kung sa ditigin himuan pamaagi kung paano ini siya makadrive sang bisikleta. Kung lang taon naton ang iya sining dala ning mountain bike ginbutangan ini siya bubutsam kay ti kun kumpol imo sining kamo siyempre hindi nakapangyapot sa manubila tapos siyempre lipot doon din nasabi makaduko man siya pero siyempre maalay so himo diri nga daw ginbutangan na lang isang kabilya nga gin-extend bala sa may magtimbang nga manubila tapos ginbutangan dira nga daw do nagayahong-yahong nga steel nga pwede ya masuok dira ang sining kamot nga kun mag-drive sa bisikleta why na ini siya nagadungok o kung nagaduko babutsam bangod nga ti why nang sining duha nga kamot. So ang duha ni Castel do amo ning serving manubila niya nga nagaangot man sa magtimbang manubila sa bisikleta agud nga ti pwede sa makapalig ko abi no sa iya sining bisikleta kung may likuon amo na ang purpose dira kay siyempre ti mabalance man no ang pagmaneho sang ining bisikleta bumutsam. Actually kay na pag start sang hampang sobra ni sila mga 20 no 20 kabilog adra sila nagumpisa sa may area sang Freedom Grandstand along the Mulyelo ni street lang gid ni sila tapos may ara lang ni sila nga gin lista nga pangalan nila tapos ang ibang ti may ara nga registration kag ati sa mga upo dito kumpleto man wise ang mga PWD do siya lang ning nakita naton nga nag-entra sa age category nga 30 to 39 years old nga isa karon niya ka person with disability bubutsam nga tigindayaw man to sa pila ka mga netizen ang iya sini karon niya nga ti kaisog kag desidido sa pagpasakop sining hampang kay ti hindi niya basta-basta nga ti mabakal ka lang to bisikleta tapos ba intra no kay ti dapat endurance ini ang ginaistoryahan ta lawig-lawig endurance nga hindi ka dali-dali mahapo kay ang ining hampang do pila to ka laps do 5 kung di ka magsala nga ila sining paglampason ti ang upod mo da nga ang iban ti bastante man sa training kag iban ti hindi nito PWD ang sining mga kasumpong so nagpasakop ini siya kag tinakita ta man no ang sining performance bubutsam nga do simple lang no do kasubong lang bala si iba nga ti way man sa diferensya ang iyang pag-drive kag do pati kita gani na naman amazement sa iya sining kahintangan nga ti apisara mo na hindi na upang agod nga ti makapasakop kag maghatag man kalingawan sa kagulingon kag sa mga pumuluyo diri karon sa syudad sa Iloilo. Actually hasta ni maghapon ang ila sining hampang may mga age category ti sakina na belong to sa 30 to 39 years old. Pabati tabla di bumutsam ang inisyal lang pahayag diri ni Sir Kenneth Flores nga napakigangutan diri sa Baboradio. Ang high school nako. Ang fourth year high school. Nakurinti. Nakurinti ka tapos? Amo ni amputate. Duwagi ka kamot mo? Oo. Nga nakurinti ka? Walang na ano ko lang na sa lapay. Pagpaninlo naman.
Disgrasya, oo. Okay. So, umpisa na, ginutod. Pero bike ka na to sa kuna. Wala. Sa ano lang nga to, ganito na, na isipan mo mag-bike? 2014. 2014? Oo. So, kamot mo, tod na? Oo. Pero hindi man mo budlay si mo? Yeah, budlay man pero okay lang manage. So, gin butang mo lang ka do still di, Oo, gin pa, ubra ko sa akong ligo. Hindi ka pahalin? Sa uton, sir. Ton, so gin bike mo, ton, pakatapan eh. Oo, pampang lang, oh. So, di sinido agad, magadaog sa mo? Lingaw-lingaw, sir, ah. Oo. Kung madaog, di swerte. Sige, ano pangalan niya? Kenneth Flores. Flores, pila ka? 37. 37. Shout out tagali sa akong grupo sa Uton Bikers. Ayusin niyo tanan. Bali, ikaw lang isa nagkatod eh? Ako, ara daw ang teammate ko sa likod. Nagapas lang. Sige, sige. Amo to si Kenneth Flores kay ginalawag na to mga pangalan bubusang dapat nga makalinyanan ni sila. Pero pag start kinasang hampang ara siya sa may tunga-tunga kapag isa ka lap siguro ang kada lap may estimated sa do mga 300 meters. Pabalik naman. Drama na sila pabalik-balik sa dalan mo. Pero kita to ka kung ako maglantaw, grabe man ang training siguro nga nagyan. Kay ang speed balas ang yasiling nga pagpadalagan sa bisikleta, waya nagahinay, waya managasip, kundi constant na sige-sige. Kay ang ang sikreto na nga hindi kaya mahapo mo, hindi kaya mabihangan. Ang kriterium ni Bumbo Jomar, dapat madiskarte kasi hindi nga umpisa bakbakan mo hasta nga matapos. Maperde ka na, madulaan ka hangin. Di dapat sini may mga taktika ka man nga paghimuon ni umpisa ka waswas. Tapos kung makabansi ka na hinay-hinay ka naman, no, sunod galap, medyo dulod-dasig-dasigan mo gamay. Hasta iya nga maglabot ikaw sa last lap, dira na kag bundakan nimo sang tanan nimo iya nga kusog para nga masiguro mong kadalagan, Jobs. Amo gani kay na dito kita pag witness man sang ibang lang nga mga naghampang man. Una to kina mga senior mo. Kag isa tong nakapula una gid pero pag tunga-tunga hampang kita ta tunga-tunga naman sa. Siguro nahapo na sa kaya mo nang discard. Kasi dapat hindi ka man mauna, hindi ka man maulihi. So sa tunga-tunga ka lang anay. Pero amo na ambal mo mag-isa na lang kalat. Dira ka na buya sa nga tersa mo hasta nga ti masarangan mo porque kung di mo na masarangan di kita pirita kay basi kung ano matabo amoged. Pero ang taktika si Andrea Joms nga sa umpisa pa lang matamat lang, hindi mo lang paggagulpihon gid, no, matamat ka lang bla samtang nga nagalawig kag kung dali na lang finish line dira ka na banat tudo-tudo ayagon mo na, waswasan mo na pedal. Bumbo Jomar. Do lain how. Amo man nagyapon, do nagaayag ka lang sang sikad bla. Ikaw imo kay dabo ka lang yan. Pagambal ko kabati ka lang ayag kung ano-ano naman na paminsar mo. Basta sa punta ka mo lang hatag tersa Pipila ko no kalap di 5 kalap. Nalipat lang gid ko to kay gin-mention man to kina sa akon sa organizer na interview taman sa Butsam. Pero amo tong ang ila sining kategory para edad pero ang mga senior ginapauna kina kay hindi pa blang init kasi budlay dapat mga senior citizen nga kag pati alon mo sa init nga magbisikleta ta. So ginuna sila. Ang mga senior citizen Bumbutsam. Kag mga pumatanon araman mga minor ganitong iban. Pero dapat basihan man no ang ila sini karon nga mga tagsa ka edad sa pagpasakop sining bike race. Ang importante dire siyempre tapon kapoy ikaw siyempre may reward. Bumbutsam na pinag-utan naton dire ang organizer now si Ma'am Lorena Blanco. Ma'am Lorena Blanco, ti sunod sa iya at patya di sa aton, initially ang ining mga mga prizes lang at mamaton. Si ano ni siya? Si Coach Lorena?
Ma'am Lorena, Coach Lorena. Amo ni siyang coach sang nagdaog to sang gold sa Batang Pinoy bla? Siya rin na-interview ko ni siya. Mayo kay very approachable man si ma'am, magapadulong pa lang tayo, pamaypay na sa mo. Very ano? Mayo mag-approach. Tindihan, ang bal mo itong bagulang plano to? Reviewhan lang da. Marte, sige, review ko lang karon. Mayo sa pagbabutsam. Actually, balisan prices do mauli ko do kwaon ko tumay ko mo. Kasi ang first price diri ang madagan 3,500. Pesos. Ang second price 2,500 pesos. Na third price 1,500. Tapos ang price hasta sa 10 ara nasa 500 pesos mabutsam kasi kada kategori ulo dara na madaog ang pinakataas mo ng first price ang 1,500 pesos. Kagiban pa may mga pack patugan ni sila gift pack ati kinanglanon man nga ti tasang madagan dira agud nga hindi man sila maruya kang iban halin paglis makulod gimaras na nagtabukid diri agud nga ti magpasakop sa sining bike race diri sa may syudad sang Iloilo. Si Ma'am Lorena Blanco sang may interview diri sa Bobo Radio. Open ini siya sa tanan. May mga bisita kita halin sa Manila, Bacolod, Cebu, Hulpanay Island. Registration pa? Registration, may ara, 600 pesos. May inclusion siya nga meal and shirt. Ang meal, shirt patag na natin. Oo. Tapos may mga kriteria kita, may mga age limit. May ara kita mga age categories, may ara kita nga 60 up, 50, 59, 40, 49, 30, 39, 20, 29. May ara kita nga sa 16 under ka 17, 19. May ara kita executive category, may ara kita para sa men in service, may women, may open men. Ang sa open men amo ina siya mga elite nga nagalampang. So subong agad o ginauna mga senior, no? Oo, kay para maayo pa lang gym po. Para di pa mainit. Tapos may mga warding panikita karon. Kada tapos nila ampang nagami award. So mas maayos subong kay medyo ang amon pa premyo wala lang namon gi-disclose gipatasan namon sa age category. So kada age category may awarding kita? Yes, may awarding kita. Pwede ang aton nga madaog sa first subong sa age category 3,005, sa second 2,005, sa third 1,005, tapos the rest is 500. Hasta sa 10, lahat sa 10. Amo man na sa iban nga age category. Amo na sila tanan sa age category, tapos sa aton nga sa open naton bali 10,000, 7,000, 5,000. Tapos sa 4th and 5th 1,005, tapos ang 5th 6 to 10. Last time taga 200 na subong tag 1,000 na. Okay. Kaga sa antes mag-start daw check nato ng ila sila nga yes, gina-race briefing gina sila namon, may bike check-in kita, gina-check nato ng ilang mga like subong kay kita sang MTB. So klanan functional fork sila kag ilang mga rila gina-check in nato. O si Mama Lorena Blanco Bambutsam. Ang iba nga sakop na way basta sa first kag second, hindi man siguro siguro ya magpuli kasi may na cash amount. Ako kasi baka bulig-bulig. Pero kinahatag na yon ang premyo, why isang may base may nagreklamo da Joms? Hatag ding dayon. Kaya mo na ya. Bubutsamp. Silingko amo na iya. Amo gani, amo tambal ni Ma'am gani nga dapat may awarding dayon tapos hatag dayon para ti si kunano pa ilat o baklon kay ti dakmo dan lagawan dito sa syudad sang Iloilo teng iban.
pagani sa So mga may hotel. nabilin pa nga nagakumpit subong Bombo Jomar as of this time? Subong hapon may ara nga kategory, lipat ng kung anong nga kategory ito kay kaagat ng mga senior mo. May open kag kung hapon gali no, mga pamatanon, mga may ages nila dili nga ang bubutsam ang ibati mga minority mga sakot pa. Ngati pa bisikleta. Utod-utod signal mo Jom sao? Gano'n ka gabay ka lang? Away kay motor. Ano? Nag-onboard sa motor. Oh, motor. Imo motor? Oo, why man ko gahulam? Why ka man gano? Wala ko gahulam kasi may bulos-bulos ka man, may motor, may ano man. May motor? Ano pang inisa mo ka sa lakyan? Arin sa balay. Sa balay. Tingnan ang motor ka lang subongao. Kay Tibudlay, Sudad Traffic. Mayo. Oh, Tining ikaw ka yan, kung ka motor ka man sa Posao? Mapos makalusot-lusot na bubutsam. Siyempre kung 4 wheels na mabubudlay. Tapos sa time uyak. Baw mo uyang sa time. Okay. Sige, Ged. Joms, balikan ko to ang report mo sa Mandurriao sa Dili Madugay, ha? Thank you, Ged. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Salamat, Ged, Bombo Jomar. Balikan ko na si Bombo Jomar karon speaking sang motor. Ang Chief of Police sang Mandurriao PNP may palinton sa mga nagapanag-iya sa motor. Ini kasunod man sang kinawatay isang motor diri sa syudad man sang Iloilo. Pero i-check ko na si Bombo Angel Tan sa mga nagapamangkot sa mga viewers naton na via Facebook Live kag sa YouTube channel ta. Nagaminsahe dira Bombo cha may libre pa dira, hindi nga sila nga libre. May bakante pa nga hotel ay Han Subong. Kay gusto namon mag stay dira at least 3 nights and 2 days. Para nga maka-enjoy man kami sa Dinagyang Festival 2023 nga daan face-to-face na. Ti may bakante pa bala sa mga hotel diri iya sa syudad sa Iloilo, mga accredited na hotel para nga mayara sa tiniran ang mga kabombo naton nga luyag nga mag-enjoy sa Dinagyang Festival. Ibalon ta sa report ni Bombo Angel Tangel. Sa report, please come in. Punuan na ang mga hotels din sa siyudad ng Iloilo. Head sang City Tourism and Development Office, iyaging pahayag nga 99% sang mga accredited hotels din sa city proper okupado na. Kaga sa may distrito naman sang Mandurriao, puno naman. May mga condo units ang ginalantaw available pa as of the moment. Sa may distrito sang Villa, may yara man nga hingagaw para sa ating mga kabombo nga mag-occupy sa dito nga area Bombo Champ. Suno kay Divina Gracia, hindi siya makapasiguro nga available pa ining mga rooms as of now nga available samtang nagapalapit ang highlight sang Dinagyang sa masunod nga semana. Suno kay ako na dugang pa sa natungdan, hindi overpriced ang mga ginapanukot sang mga accredited hotels sa subong nga palaaboton nga Dinagyang Festival kay niyara iban nga ulayho na ang meals kaga iban nakapackage na kag good for lang kaadlaw man nga accommodation. Kalabanan sa mga gi-occupy Bombo Champ halin sa nga January 20 tubtob January 22 sang hapon kay iban kuno suno kay Miss Divina Gracia nga ti pagka-22 sang hapon iban sa ila mapalauli na ako na after lantaw sang highlights wala mga barangay tribes nag-decide sila nga ti ma-check out na. May yara so far 5,000 ka mga accredited rooms sa mga nagkalain-laing nga hotels nga sila ini nga ako nagasunod sa mandato sa nga Department of Tourism nga ti mapa-accredit. Dugang pa sa nga tungdan tama kadako nga bulig ang pag-amat-amat ti balik
sa nga pre-pandemic na sitwasyon, hindi lang sa ekonomiya kundi pati sa turismo sang syudad sang Iloilo kag naghahatag pa sang tsansa sa mga Ilonggo nga presentar ang Iloilo sa nagkalain-lain nga aspeto. Yari aton pamatian ang nanging pahayag ni Miss Junel de Vinegracia sang aton ma-interview. Ang aton nga hotel accommodation subong nga nagapalibot diri sa mga ini sa Central Business District kag sa New Business District mahambal ko nga puno na gid. Wala na kita sa may makuha nga rooms. Pero may mga bakante kita like dito sa Villa Resort kag kanami man sang ilang mga rooms. I hope nga they get to see it malapit lang sa beach, sa Villa Beach, kag malapit man sa mga seafood restaurants kag may ara pa kuno sila available nga rooms. I hope nga maka-check ang aton nga mga bisita didto. Kasi akong gusto nila para hindi na sila magkadto sa Uton o kung sa Leganes. Oo. Bali dito na lang ganyan area around the city, ma'am, available? Dito sa Villa Beach areas, ang mga gagmay, bala nga mga establishments. Pero ang diriya sa city proper, puno na gid. Oo. Kag ang aton nga preparasyon para nga for the convenience of all our guests, nagpreparar ang City Tourism Office sang flipbook. Give you the QR code kag link hatag ina share sa aton nga mga bisita para nga kung may gusto sila nga mahibaluan about Iloilo City, ara na da sa flipbook. All they need is just the data, internet connection. Check nila, ara, may mensahe dira si Mayor Jerry. May ara kita dira nga items, may article kita dira about food, culture and arts, the biking, and other tourism products sang city. Ara man dira sa aton nga flipbook. So where to stay, where to dine, ara na dira, accredited hotels, accredited restaurants, ara na dira sa flipbook. So kung may mga queries sila about Iloilo City, all they need to do is just check on the flipbook. Bali, ma'am, ang talaga ni ma'am, 21 and 22 ang mostly accommodated na ang mga rooms diri sa syudad sang Iloilo, ma'am. Yes, ang nakita ko dara nga bakante na lang 22 sang hapon kay ang iban sila ma-check out na. Pero 21, 22 puno na. Regarding sa sining mga hotel, bala ma'am, so far with accommodation sa preparado na nila ma'am, hambal kitayahan nga hindi man overpriced ang mga presyo sa sining mga rooms, knowing nga amo sini may mga price ranges nga nakaplastar sa kada hotel. I can say nga very reasonably priced ang rates ang aton nga mga hotel sa Subong. With the upcoming events, reasonably priced sila. Wala ako sa nakita nga overpriced nga rate. So far ma'am, with the hotels diri sa syudad sang Iloilo, mga pila ka porsyento ang accommodated na kag paano natin mambal nga accredited ini sila, ma'am Junel? Ang gina-promote naton sa City Tourism are the accredited hotels lang. Kay tungod nga with the accreditation, we are assured nga ang aton nga mga hotels naka-meet sang standards, ang standard requirement sang DOT. Hindi lang sa DOT, kundi nga health-wise, makabalo kita nga nakamit na sila sang requirements. So, ang mga accredited hotels, sa mga accredited hotels, almost full na ya. Ang mga accredited hotels naton sa Subong sini. I could say, diri lang sa city proper 99%. Sa Subong sini, sige-sige ang ampon nga pag-monitor. Last time, Mandurriao, puno na gid. Nagakadto na lang sila subong sa mga condo units, nagapangita sila. Ang aton nga room subong mga nasa 5,500. Butang ko siguro mga 5,000 rooms. May ara bala nga ang ginapananaw positive effect ni bala sa turismo sa syudad sang Iloilo when it comes sa pagbalik sa mga bisita kay after 2 years ang pandemic, ano ayhan sini ang epekto nga nagbalik liwat ang face-to-face nga setup, ma'am, for Dinagyang? In terms of economic recovery, kadako gid. Kay tungod nga hindi lang nga siling isa ka aspeto ang nabuligan. Hindi lang sa airfare, hindi lang sa transportation, kundi pati sa food, sa pasalubong,
tanan kadamo sang mabenepisyohan tungod sang sini nga celebrations kadamo sa nagapululi diri. So ang ato i-expect mo na nga ang aton nga mga restaurants puno na naman, maskin ang mga gilid-gilid na dira mga nagaubra sang puto, gakaubusan sila sang puto nga gina-partner sa Batchoy kag sa Pansit Molo. Ang aton nga mga t-shirts, mga dinagyang t-shirts, san oto nagakaubusan man sila. Mga souvenirs, ang mga souvenirs naton kadamo sang mga nagapalangita sang locally made products. Ang economic activity diri sa syudad sang Iloilo na spur gid siya. With the bookings, with the do mahambal naton nga do nagbalik na gid nga do pareha sa pre-pandemic. Kay ti sang una muna kapunuan ang aton nga mga hotel subong niti. Sa subong pa lang punuan na kita nga daan. So I can say siguro nga daw amo na nakabalik na gid kita. Nagapangagda gid subong to experience and celebrate the Dinagyang 2023 which is bigger and brighter. I hope nga magakarika mo. Jel? Bombo Champ, na batian naton ang nangintahayag ni Miss Junel de Venegracia sa City Tourism and Development Office sa Bombo Champ. Okay, so punuan na ginigili ang mga hotels dire. Exactly, Bombo Champ. Lang kilala ko to, nakahingagaw. Actually, Bombo Champ, kabudlay mag-booking o kung mag-settle, mag-set bala sang date for dinagyang. Kaya knowing bala nga kung mag-message sa mga Facebook pages nila, naghambal ini sila nga punuan ng gidman. Taga may istorya kita mga kahapon lang gid nga adlaw regarding sa bookings nila sa hotel na usually ang mga deluxe nila nga mga classic ang mga rooms okupado na. Usually mga standard rooms na lang gid ang ilisipon na lang actually Bombo Champ 1 week before sa highlights ang dinagyang amo to ganyan bal ni Ma'am Miss Junel nga sa gihapon padayon ang pagpangagda sa City Tourism sa mga turista nga magkari diri sa syudad sang Iloilo ang amo lang na ang siguraduhon lang gid anay beforehand nga iniyara sila hotel nga dayunan o kun mga amo to gani iniyara pagid sa mi distrito sang Villa gid specifically Bombo Champ kung so far subong available pa ambal ni Miss Junel nga tani hindi na maglabot sa punto nga labot gid sa mi uton kag Leganes mga bahin ang makakita sila sa available nga rooms kay syempre medyo malayo-layo na ina when it comes sa pagkanto sa May City proper. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo siniyang follow-up report. Kung may ara pagidman siguro ti mga condo units pero mahal-mahal man galing. Dito ko sa may Arevalo area, may ara man na dito sang mga naga-offer sang pwede ka tumakastay. Pero check lang sa aton sining mga kabumbo katuan lang to nila ang inang mga lugar, pwede man sila maka-coordinate sa City Tourism Office 50 minutos na kaligad sa takna ng alaw na balikan ko si Bombo Jomar Villa. Ngagaon ko lang sining report niya. Palinton sa tanan sining nga nagapanagiya sa motorsiklo kay kadamo na sang mga motorsiklo nga ginpang kawat. Ang Chief of Police ang Mandurriao PNP may pahanumdum, may paandam, pahanumdum sa mga nagapanag-iya sang motorsiklo sa kung paano malikawan nga madula ang ila sining mga motorsiklo. Ti kalabanan nga motorsiklo nga daan subong hulugan mo, ang iban sini kasubo gid kay ang ila sini nga motor way pagani maimpasan gin kawat lang. Ti installment man ina kun hindi ang importante sinadra nga hindi makawat. Paano? Bombo Jomar sa report please come back. Nagtawagan ang Mandurriao PNP diri Bombo Champ ini tuhoy sa mga motorista nagapadulong diri sa syudad. Nagapark sang ila sining motorsiklo bisan diin lang nga dapat secure gid sa maayo kung sa diin sila nagapark. Pag importante sa tanan nga hindi pag ibilin ang yabi. Ini ang kasunod man sa pila ka mga series of incidents dire nga
ang ibang tigin kawatan sa nga motorsiklo nga ginpang strungkal pa muning pagpati sang iban like dire sa bay distrito sang Haro ang atin sa Subong wa pa mabalik kag ang dra sa bay Mandurriao adra sa may Mega World, no? At ang ining nabiktima dra ulihi, isa ka call center agent, ang motor niya to abotog NMAX 155 nga tiya sa Subong padayon pakaron nga gina pangita kag palaligban kung paano ginkawat kay nakalakman to ang iya sining pangunahan nga bahin sang motorsiklo. Kaya mo na ang follow-up diri karon sa Mandurriao PNP nga padayon man ang ila sining pagpangita diri pamaagi diri karon sa pag-secure pagpangita man sa closed circuit television nga paano matrace ining nagakawat no sa ding motorsiklo. Ti ang diri sa Mandurriao PNP ati bala naton nag-umpisa na ang dinagyang no ang pupining salbo kahapon ti ang iban lang ati nga mga pangayaw nagapakadto diri sa syudad gadto sa syudad gun magalagaw-lagaw tapos mapark lang sang motorsiklo bisan na diin. Kaya ang panugyan diri sa PNP nga dapat antes kita magpark no sa aton sa motorsiklo o kung sa lakyan man mangita gid kita no sang lugar o kung establishments bilang ati siyempre hindi man dapat maghamper no sa dalagan sa trapiko. At the same time dapat may ara kuno sang sining mga closed circuit television nga mga establishmento nga ti mahimo magagamit like guess nga kung kawaton gid man ang imo sining motorsiklo kay may mga incident nga mga ginakawatan nga tinagapanglagap ang otoridad no sa closed circuit television bilang ati amo man na makabulig-bulig sila sa pag-trace nga sining mga kawatan abi no nga ti amo nang nagapanguna karon sa pagpangawat sang motorsiklo bumutsa bisan na sa friendly reminder sang otoridad ngati bisan paano bla makabulig man sa bahin sang biktima kasi siyempre sa otoridad man sa pag-investigate kung sino ang ining mga nagapanguna karon o kung nag-operate sa sining pagpangawat sang motorsiklo adres sa may syudad sang Iloilo. Ipabati tabla si Police Major aray sa bagay sa isang interview diri karon sang Bombo Radio. Mo Jomar sa tagpalamati mo. Ginapanawagan lang nato na kaiti ang una ang property na sa aton lookout kina naton. Especially motor o kada sige na ikwaon once nga tumako yung sa mo Jomar magpark sa salakyan. Ginapangita ko may CCTV mo Jomar kahit papaano at least may ko blang Okay. may check ko siguro ang mga tagiya sa salakyan no. Either motor or motor vehicle, auto or SUV man no. I-situate nyo bustang nyo man sa safety once ibilin nyo lalo na subong kayo naman si Mayor regarding sa mga parking naton bala Bombo Jomar no? Social media dapat i-park naton sa lugar regulated na parking area. So lalo na sa ato napanawagan ko lang sa motor kay do kadali ginamo mo Jomar sabi ko ng motor. So maging kita maging cautious kita lalo sa property natin lalo sa motor kay sa sa experience ko lang diri sa Dugay man ko di Budyo wala pa ko sa Mandurriao. I-park naton sa lugar kung sa diin nga may tao makakita o either may CCTV camera mo Jomar kay ang aton nga mga iba mga mga taga diri man nagapuli or hindi man nagapuli take advantage lang Bombo Jomar bala once nga may makita sila nga chance. So amo na lang time nga kun sa din hindi nila Bombo Jomar kaya mo nang ilayo brad Bombo Jomar actually mamantay mang stress no pwede na gamiton sa krimen no so amo lang ang ginapanawagan sa aton mga pumuluyo at the same time magkakagto diri sa city naton nga kita mismo maging aware kita sa aton mga gamit Bombo Jomar lalo na motor kay kadali na kwaon Bombo Jomar. Muna ginambal nila sa laga-laga Bombo Jomar. Ilo Wala. Kating ka Bombo Jomar. Joms? Si Police Major Ray Subagaysay pabutam. Tiyan mo na, simple mo na ng panugyan, pero dako ang mabulig
sa mga motorista. Pero ang problema, diri karabubutsam nga although nga may CCTV ang pamangkot dira kung gagana kay halos yung CCTV daan ay gagana. Amo nang isa sa mga dako nga problema. Kung nagagana man buron. At yan muna nang palmungkutanon dira bisan sa mga barangay na maglibot kita. Damo CCTV kung CCTV lang pero ang pamangkot kung nagagana ang ibang daan bugto wiring. Hindi man mag-function. Tapos ang iban buron hindi kita on. Pero butang tabi kung may CCTV gid man bubutsam kung makaptured. Hindi man dali-dali madakpan kay ang iban nga mga kawatan gasuksok man bunet. Ga-face mask, ga-palo. Ang only nga makita mo lang abi kolor sang bayo. Kita mo dakron kolor pula ti damo man nagasuksok kolor pula no. So do marabubudlay man no nga ma-identify dali-dali ang suspect. Apa maagi sa sining closed circuit television. Bilang isa ka tag-iyaman sa motorsiklo nung mapanugyan mo abe, Joms? Ang panugyan simple lang Ano na? Hindi lang sila na magdara motor Para hindi pagkawato, no? Kugyot lang sila danay kung may budget sila lagi pila man ng plate sa jeep. Traffic? Amo magani na. Kung madinagyan, dire man lastani sa may Toads Bridge. Malakat ka man Japon, hindi magsulod motor de or slakyan. Take ko mga normal days, sabi? Anong Mayo? Para nga, anong bisan, bilang isa ka nagapanag-iya sa motor, anong mapalidton mo, panugyan mo? Kung may motor man sila, ang isa sa safety nila nga i-lock ang unahan nga bahin. Tapos, pwede man nila na mapark sa mga establishment lang may mga security guard na pwede mo na mapalihog. At tapos, sa mga naga-marker nagapapark ni Blabo Butsam, nag-aamo lang 5 pesos da. Amo na mga tip mo iya, Bumbo Jomar. Pero ang iban galing ko no, gabato na 5 pesos, dugay-dugay, why na? Ati mo ginang problema da? Ang importante, sinadire Joms, wala mo kung ano? Ano? Pisanan sang kapulisan ta nga matumod ang mga kawatan sa motorsiklo kag pangdakpon kapag ilupot sa karsel para nga madula ng mga kawatan sang motorsiklo. Amo nang dapat sinimunda. Amo gani kung pwede lang tani nga kung madakpan mo ning mga kawatan kag paguyod bubutsam ganito. Hindi man dapat magagi sila sa proseso, hindi pag ibutang ang layi sa imo kamot. Amo gani. Wag mong kamayin ang batas. Bumbo Jomar, wag mong kamayin ang batas. Amo gani bubutsam pero why man hindi man namo na kay ti hindi man pwede mo raw ay man. Thank you, Jones. Thank you again. Ini si Bumbo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bumbo. Salamat kida, Bumbo Jomar Villa. Huwag mong ilagay ang batas sa iyong mga kamay. In short, huwag mong kamayin ang batas, di ba, Joms? Tiyan mo na. Panawagan ta sa aton sino mga kapulisan, i-activate nyo ba inyo sining intelligence network para nga matumod ni kung sino mga kawatan sa motorsiklo kag para nga mapangaristo ini sila kag mapangpriso kag mauntat na ning kinawatay sa motorsiklo diri sa syudad sa Iloilo. Way kamo inyo maluoy sa tawo nga nagkuha na sa motorsiklo perti installment pa na, hulugan pa na. Kada bulan ginahulugan niya pa sila. Tapos kawaton mo lang imo ya. Bantayan mo lang nga malingat-lingat sila dira. Tibuligan dapat sa aton sin mga kapulisan. Activate nyo na inyo sining intelligence network dira. Kay basi kilala man lang dasang kilala nyo. Ay kunti madakpan da yon. 2 minutos na nakaligad sa takna sininga last 2. Ang dugang nga mga balita kang impormasyon ninyo bantayan sa iban Cinema News and Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine.
Isimombot siya, Mablanco Hoover, gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bumbo! Sa bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang Lapaz Batchoy.
Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume, kag quality. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim, kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amo man ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Kanami gidya magtulog,
Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilangan na batyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang. Good afternoon sa inyo mga kabombo. Happy weekend. This is Tita Regine and welcome sa Kahapon Lamang program. Today is January 14. It's a beautiful Saturday. Maturutugnaw sa gihapon ang aton nga climate and more ang gwa sa mga jackets kag sa mga sweaters. Kamusta ka mo? I'm sure kalabanan sang mga taga-syudad nag-opening salvo gid mo kahapon ay or maybe bisan ang mga taga naglain-lain mga banwa no diri sa probinsya sa Iloilo nagkadto diri sa syudad nagdugok man kay ti more than 2 years bala almost no nga wala kita naka face to face ang dinagyang. So everybody is just too excited kag grabe ang kumbaga dinagyang fever. Subong, balikay kita mga kabombo. This is Tita Regine and this is aning hapon mag-interview kita sa aton nga winner last Saturday, si Jesusa sa city proper. Kagina I was riding a fiber nga motorboat. Kasi ko na dumduman ko ang istorya ni Jesusa. Hala, ano ayan ang feeling, no? O ito mga ginapangayo, taridi lang niya. Nga ti matabuan man, no? Nga ti kita
ma-involve sa isa ka accident, sa isa ka tragedy, because that's exactly ang gin-share sa aton diri ni Jesus kung paano at the age of 9 na disgrasya na sila sa kadagatan. So that's what we're going to talk about this afternoon, kung paano nga nagsugod niya nga trauma and kung paano nga naka-recover siya from that trauma nga nalunod. Nagkulob ang pump boat nga ilang ginasakyan and may mga nagkalamatay gid sa iyang mga kaupdanan, but luckily siya nasalbar. Istoryahan siya nato ni na paano siya nga nasalbar sa nga hapon. And so relax na mga kabombo, and if you have time, pwede gid nga isulat ang inyong mga kasaysayan, i-email ninyo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or pwede man isulat and ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And ari na ang atong ambahanon para sa inyo this afternoon from the Bombo Music Festival from Kija Velez. Ikaw na. Good afternoon. Ito ka na naman muling kumaputok sa aking puso. Pag-ibig na kay kulito, puso tila di ka nagbago. Di sa pinagkakait, maligayang minimithi. Ayoko lang masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Eto'y ba alam mo? Kita espera. Di ko razon. Eto'y ba alam mo? Kay Dalia. Inspirasyon na vida. Kung cuidado era ko, mi corazón contigo tama. Magmadali sa papitig at tatong puso. Pagbubuksan kita muli, sana'y bumalik ng iyong ngiti. Eto'y ba alam mo? Kita espera. Este mi corazón. Eto'y ba alam mo? Inspirasyon na vida. Kung cuidado era con este mi corazón contigo tama. Oh, era tuya. Kung tayo na nga ba ang nakatadhana na magkasama habang buhay, walang bibitiw kahit ano pa ang hamon sa mga nagmamahalang tunay. Ikaw na nga bang pag-ibig nang hinihintay ng puso ko? Ikaw na nga bang pag-ibig na magbibigay ligaya sa buhay ko? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba?
Tisha Velez, para sa inyo, ikaw na. 20 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon with Tita Regine. Nagapamati ka mo. Diri sa KLP, kag ikaw na ina. Yes, ikaw na. Jesus sa San City proper. Ang ako nga gina-welcome sa sininga hapon. Good afternoon, Gid, sa imo. Congratulations for being our winner. Kumusta na ang beauty mo nowadays, Jesusa? Okay man, Tita Regine. Clear ako da, Tita Regine. Clear. Ikaw utod-utod ang iyong mga signal. Ikaw, do diretso. Ikaw ang gautod-utod. Diretso. Anyway, sige. Mabatian mo ko. Gautod-utod man ko? Wala man. Ang video Oo, mo batian. lang. Pero gautod-utod. Okay. Sige. Ano man, improve ta anay. Or sige lang, let's find out, no? Let's see as we go along sa ato nga interview kung magka-problema kita technically. Improve naton, ha? But for the meantime, sige. Saan una tabo nga nakapamasbati ikaw? Sa 1965, Tita Regine, nakabakal ang amay ko bala sa Masbati sang luta. Mga almost 20 hectares ginaya na bakal. Dako ba? Si Dason nakadamo na to ang nadala ito nga mga tinawoya dito sa Masbati. Pakanto pa rin na lang na sila. Kaya ang lulo ko, tita, kay nanggalin sa bala sa iya ngayon obran bilang enkargado. Stay man sa dito sa Masbati, tapos dadamo na ila produkto, mga kamuti, mga balinghoy, mga munggo, basta tanan mga root crops na bala. Kaya kanami, fertile dito ang soil mo. Tapos, ang ulihin, nagbakasyon siya diri tita. Sige nang bala niya kung maupo dito, magpuli sila. Ang lolo mo, bali tatay ni tatay mo. Maupod ako. Oo, sa papa ko. Kasi niya, hindi agad mag-upo dito. Tapos, bala kami, nago lang po, kay ginambalan ko ang mother ko, naglisensya ako, nagsubot siya ang mother ko, tita. So, si mother okay, si father hindi okay, ang naghagad si lolo. Hindi okay. Alright. Oo, si lolo, kag si lola, kay ang una ko to nga lula, bala tita mo to ang aksidente to bala sa salakyan nga upod ko man nga ginasabak niya ko. Okay. Si amo to nang dali lang tita, kay pwede ko tita, kay ang radyo bala to katunog, hindi ko concentrate. Daw wala mo kami sa may mabatian. Dali lang, pwede tita, katindog ako. Okay, 30 seconds. Sige, samtang nga nagatindog, no? Ang aton nga winner, nga ginapahinay niya, ang iya nga monitor. Actually, wala kita sa may mabatian nga echo. But ako, okay, gid gani, no? Sang aton nga pag-receive sa iya. And we just hope, no? Ngati sa iya, okay man. Sige, arat na siya, nakapungkot na siya liwat. And we're back with Jesusa. Okay na? Oo, tita, tiya mo to nga nagambal. Oo, okay na, tita. Nagambal ang ako nga father nga hindi gid ako mag-upo dito. Tita, so nanago ako ya tita. Kay kadako bala sang lula ko na. Ang lula ko na bala tita is ang second wife na sang ako nga father. Kay ang una to bala nga aksidente kami bala to. Asa akong grandfather gali kay aksidente kami to bala tita sa lakyan to bala napatay siya, tapos naman na ang second wife yan naman na amo na ang ako nga naghagad sa akon. Okay. Isang dito na tita, 6 PM kami naghalin sa may sa... So, wala ka ginakita sa amay mo? Sa amon, lugar. Oo, sa lugar nga amon, kay nagbakal-bal ang father ko sa pambot. Dali lang. Wala ka ginakita sa father mo nga nakaupod ikaw sa boat? Wait purposes lang na iabla tita. Oo, pambot. Kaya mo na ang ginsakyan namon, pakadto pa Masbati. Samtang alas 6 kami tita naghalin, kanay gaya bala tita, tapos gusto sang father ko nga alas 6 gabi kami mahalin kay makanay bala dason matawhay ko ang lawod. Dason samtang
panakayo na kami, taway-taway, nagtulog kami tita, natulugan ako sa may sa may sa may pambot. Di samtang gatulog kami ng mga 8 PM na, daw 2 hours na ang travel namon tita. Amo to naghambal ang ang kapitan man tawag tita, ang driver Boatman. sa pambot. Sus may assistant lang siya. Okay. Tapos siya patyon ko anay ang makina sang motor. Aha. Di tapos pagpatay sang makina, siling niya inang wala man siya nagambal, abi ko ano, at ang ako nga lula nagambal nga niya bangon kamudra, hindi palangihi ka mo. Di tapos tita, nagbangon man ko kang nangihi. Tapos nangihi man to ang isa katambok na punam nga do ubis na dila tita katambok. Tapos ang lula ko tambok man, isa kami ka side lang tita. Di pag isa ka side lang, nang tumba ang amon nga ang bugas kay Outba. bugas Ah, dito okay. mabuglay tita. Oo, natumba tita, nagkulob ang tambo. Oh. Tita kulog sa tampbot. Oo. Damo dala ninyo ha, Nagsarurot. sa pump boat? Damo kami tita mo, tapos damo. Mga pila ka mo dala kabilog? namon. Mga almost 20 group. 20 plus. Dako siguro man ang kami, pump tita. Kay boat? pila ka pamilya. Oo, tita, inabalang ginabiyahe, bala tita, ni pagimaras ka, amo na siya ang pampo, tita, kadako. And then damo Ang ka mo ngalan niya mga San dala? Antonio de Padua, mo to yung pangalan sa ako na may iya. Gin bakalya gito bago gito tita nga bakalya mo. Tapos niya ka-excited sa bala nga magbiyahe-biyahe kay kada travel nila tita kilalang sila sa pampo para magdala sa mga So was that the produkto, first hindi time business na bago. gingamit ang pump boat para nga magbiyahe? Wala tita, for private purposes na tita. Kung naging gamit gina nila gali sa pangdagat-dagat na bala. So hindi siya first time na gingamit? So mga ginagamit sa mga lawod bala tita. Pero hindi Kaya siya mo first to, time na gingamit sa dasyon nag-travel ka mo? Oo, mag-travel lang para sa masbati kay kalayo-layo nga daan tapos kadamo bala sa mga produkto nga dala sang akon iloy tapos damo naman mga tinawo nila nga nag-upo dito. Jesus, batian Dito mo sa- ko. Klaro Oo, ako. tita, Okay. galing- Ang pamangkot ko sa hindi imo. tita ka. Ang pamangkot ko sa imo, was it the first time na ginbiyahe ang amo to nga pump boat in particular? Kaya tisay mo gidbakal sang father mo. Hindi man tita kay ginagbiyahe nila bala sa nagpanagat bala sila. So kaagi na biyahe. Hindi ko gidya tita maintindihan ang imo nga question tita mo. Balikan ta ikaw ha, 28 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Mga kabombo, i-improve lang natin ang reception dito ni Jesus ha. And then panumbalikan natin siya. Ka-open ninyo si Tita Regine on a beautiful Saturday. Nag-interview kita sa ating winner later on. May balaan nyo naman sino ang ating mangin winner para sa siningang semana. Magapanumbalik ang kahapon lamang program. Pagkatapos ng gids, pila ka mga importante ng mga pahibala. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunog kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert. Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kun magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagtiniran sang yabok. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog.
Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan bangod man sa pila sini kamaayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang tambo o kung bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga Hapon lamang program, medyo mahina-hinagid man gali, no? Ang signal dito sa kay Jesusa. And so nag-shift kita sa mobile phone niya. So balikan natin siya. Hello, good afternoon again, Jesusa. Wala pa siya. Sige, mga kabombo sa inyong mga istorya dira, ha? What happened yesterday sa mga nagkanto diri para sa opening salvos ng Dinagyang 2023? Anong experience ninyo? Basi really worth sharing diri sa kahapon lamang program? Did you meet new people? May something significant nga natabo sa pagwa ninyo kag pagsaksiliwat sa opening salvos ng Dinagyang 2023? Mga these kind of stories pwede gid nga ma-share diri sa kahapon lamang program. Again, ang aton nga email address is bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man isulat ng mga istorya kag ipadala dayon sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let's check again si Jesusa this time. Hello, Jesusa? Hello, Tita Red. Okay, better. Mabatian mo na ko? Oo, sige, Tita Red. Nakunakuan mo lang yung timot-tingog. Sige. Kung signal daya, Tita Red, okay. Klarong-klaro. Sige, Oo, continue dili to. Yes? Oo. Okay, sigpunan ko na, Tita. Okay, sige. Paano ka natago Okay, sa imo nga lola? Ano man, singsan o nga punto nga nakitaan ka sang imo nga amay nga ara ka man gali sa pump boat? Singin tago ako sang lula ko, Tita. Tikay kadako siya, yung tago yung sa patadyong niya. Tapos, kadako na, ubis bala, Tita. Tapos, wala gid ko yung makita sang amay ko. Tapos, ang gadulong sila, binabay sila. Wala gid kakita ang amay ko, pinalipod lang ko sa akon nga lula. Tapos, Tita, sang pagkalunod ko na, amo to nakita ko sang akon amay. Ang bayay, sutari, kadigali. Sinag-upod kagid, sila nga sa akon. So, nalunod ka na mo palang pagkakita sa imo nga ara kagali? Hindi, pagkalunod na, Tita. Pagkalunod na kay
hambal ko, kundi pagkalunod bala tita, nagsarurot ako sa idalom. Pagsarurot ko sa idalom, may nagbutong bala sa ako nga buhok, do mga 2 inches din ang salaparon. Doon na imagine kung bala tita, nga ang pag may sang buhok ko, ang magpasaka kay babot, si kadulong-dulong madaan kay ang lawod bala, tama na kadulong. Mga anong oras na to, How? Mga alas 8, tita, kami nalunod. So nagkulog ka mo? Oo, alas 8 sang gabi kami nalunod. Okay. Tapos, so dayon, nagkampay ko pa ibabaw mo. So, may nagbutong sa akong pa ibabaw mo. So dahil nakita ako sa ako namin, ay, nag-upod siya gali. Ang balkong nagpahuo na lang po. Tapos, tita, ginigot ako, higapulo bala ang pampot. Ginigot siya ako sa may lubid. Ginigot siya ako sa may pampot. Para bala hindi tita maghulog-hulog kay bala mo tita ang mga balod lagpo bigya katama mo Diin ka mo ayon to sa nalunod ka mo, mabalaan mo to? Tatandaan mo? Hindi na kuya kabalo kahambal yan siya hambal sa ako na may sila higanti pero tita may anod-anod kami bala ginapaanod-anod kami sa balod mga dalagko na tuya tita ng mga pampot mga barko ang kapalibot sa amon nga hindi na tuya pampot kay basta kung diin na to kami laging palid, kaya kung diin kami anuron isang balon, dito kami. So the Tapos, open tita, sea na, sa open sea na. Open sea na gito tita, kaya sa amon naging agyan, primero yan, hindi tama ka amo ko kadalag ko mo. Tapos tita, ang duwa ka bata na nalunod sila. Tapos ang isa nakita, ang sa uli, itong magdapya-dapya naman ganyan ang balon. Nagkalahulog bala. Ang isa nakita, ang isa naman nadula. Kasi ang utong 4 kami ka bata, 4 man kami ang nasalbar. So diin ka mo nagakapot, diin ka mo ayon, kay ti nagkulog, no? Or nag-capsize gid? Capsize ni tita, kay buli na lang sa pampot, tita mo. Dahil tinit may katig pa sa bila tita mo itong nag-hold sa amon nga kwan, nga pampot nga hindi sa malagulugdang. Amo to. So wala nagkulob? Wala yan nagkulob? Kulog, gida tita Kulog sa buli na lang kami sa pampot, nagapungko. Di ang katig ito na ang bukon wala na ko kaintindi. Ito kay gamay pa ko tita. Hindi na edad mo to? Kung na to. Oo. Pila edad mo to? 9 years old tita. Grade 4 ako mo sa summer. Dito mo kay March, sa April. Kay magsiragin ko klase. Kay timing dito nga maupod ko kayo na kung dito na lang kumap-enroll bala sa Sa imo nga pagkadumdum, mga pila ka mo nga mga kabataan ang ato dito? 4 tita. Okay. Ano nagkalatabo sa ila? Ang duwa tita napatay gidya nagkalalumos wala na makita ang isa ya tita ginauyatan mo sang lulay ginauyatan sang lulay daw ka edad ko man tita amo to nga naka-save na-save man siya sige wala siya pero ang lula ko ya tita ay naulaan siya sang gasolina sang bala na ulaan sa kay dito bisa nangihi tita so may ginakuan sang gasolina dito bisa nangihi maula kasi siya tita. Kasi minggit sa tita nga, mainit. Abi ko kung ano malang yung rinanambal nga mainit. Wala mo ko'y kabalong na ulaan sa sang gasolina. Kaya amo to tita, ako yan, nakurong na ko tita. Hindi na ko kaagwanta. Ang ginino. Kung muta na din duman, nagkanta ako sa Virgin Maria. Igampo mo kami sa mga panulay tabangan mo kami sa oras sa ikamatay buligan mo kami. Amo lang itong latita, ginasulit-sulit ko. Ang hambal ko da sa likod ng tao, bala nga crowman bala ang pampot. Nga hambal, man ko ay hindi na pagwanta sa sumaw, gakulurog. Ang akong bala ni bibig tita ko, nagakulurog bala. Ang tatay mo ya? Ang tatay mo ya? Ang tatay ko tita, ito sa manigo, ito sa kung hindi maano ang pambala namin ang bot da to saya kay sige amo to ganyan higot da to tita kay siya visit to sa sang pambot ang bot kung ginaano nilang pambot nga para hindi bala maano. Okay, and then sa nabalikdan mo ang imo nga lolo, ano ang imo nga nakita? Sang ang lolo ko to ya tita sang hindi mo ni anay tita na kami tita nang ang nabalikdan ko ang lula ko tita
napatay na, tani ngayo ko bala ulungan, kaya nanigda ako, sinako unang luto, napatayo siya, kasi inaho na ulunan, dahil adindi kaya nanigda ko, dali siya si Lula mo napatay na, mo to nanigdi ako tapos siya ang lulo ko ang lulo ko tita, buhay pa saya, tapos ang uli, tita, sang kaagaho na, nang sila nila, base makapay, na bugid bala, nagid bilang sampot, balugdang, naging tita, kaya hambal nila ng dumaguba na balatita ang mga part siya. Ang mambal sang akong pakaisa niya, ginbitay balatita ang ganina, ang iya t-shirt. Ang tita na may nagpalapit sa mga barko, dag ko nga mansuryahan ang tita tawgon, bado barko, balaga pang isda. Kay balaan mo siling mo kaina, damo mga barko no nga nagapalibot sa inyo, may mga suga gani ka mga makitan, pero malayo sila sa inyo kag wala ka mo nila makitan. Wala nila ka makitan sang gabi tita, kay kasi minggit gani sila tabang. Kasi hindi tabang wala kasi may nagpalapit sa amin, kay sila mo tita malapit pero malayo gali distance. Kaya amo to kung wala ya to ginbitay kita ang iya nga t-shirt nga mga puti, ginbitay agin taas, kaya amo to magpalapit sa amon ang barko, ang barko to. Kita ng pagpalapit na sa amon ang barko tita, na kami na bungguan. Ano nga klase barko ni? Ano nga klase barko? Ano nga klase barko ni? Mga gapangisda, tita, mga mansuryahan, mga dalag ko, mga isda na tita, ilagay na. Gapangisda sila, tita, hindi adi pasayro. No mga batil, daw mo na? Hindi, dagpo gidya tita, kay taas-taas, madobar po gidya bala. Okay. So sila ang nag-rescue sa inyo? Sila ang nag-rescue sa inyo? Oo, sila na nag-rescue, tita. Nang pag-rescue nila sa amon, tita, nabungguan kami. Nang nabungguan kami, nagkalahulog naman kami. Amo to kubla sa tao, kubla nga assistant ng kapitan, kubla nga snakon, nag-uyak sa elito, gintikwang niya ko progressing ng tita, gintikwang niya sa nabungguan sa tita, uguak din ETL mo. Ay, to. Uguak si tita, nang daubot mong ginipod to ETL, kay nang kuwang hindi makuha ni ETL. Kaya pagkakita sang kapitan, tita, nang nagkapay-kapay bala ako, hindi ko kabalo maglangoy. Ginulugan ako tita kalubid. Paghulog niya sa akon sang lubid, wow, kita, sana ko tita, madudusin dati. Tingala ko bala tita ang padahasin sa aking magsaka. Kag wala ako kagbatyag gutom, wala man ako kabatyag uhaw. Mga pila na kamo ka oras, nga nagapautaw-utaw, kag na-rescue ka mo? Almost 14 hours bala tita. Almost 14 hours na kami. Kay 8 kami nalunod mo, tapos mga 10 o'clock na kami yun. Sang aga? Si Macmo makasurvive ka akong bata kasi ginawa mo lang galing kay sa pag-ubay man sa Ginoo kagaga kinanta ako sa ovary na wala na yaon ba tita? May pagkaon ka mo? May pagkaon kami, nagkalalunod na to tita, tapos ang nabili lang bala tita, ang box na nagasunod sa amon nga, dinbuksan nila tita, tingalabla sila nga, ay ano na yung sinunod sa aton nga box, man gali kay ang mahal nga birhen tita, nasusulod sang box na tita. Din halinto sa inyo man nga boat? Sa upod man namon tita nga dalaya kay Santos kay siyempre mas na sa dito dalaya ilang mga pagkabutang damo mga pagkabutang nila tita mo amo siguro na. So do ang ginubayan gid kamo ni Mama Mary. Oo, ginubayan gid kami ni Mama Mary tita. Grabe si Mama Mary gani kay amo na siya gani alumay sa amay nga nabuligan gid kami. Siya ang akon tumakanta kag siguro ang akon amay man kag akon iloy pagali namo nga pinangamuyo mapangamuyoon man sa nadaan. Tapos kita sang dito na kami sa ibabaw ara imo pagkaon dinapsiparay sang kapitan bala sang barko. Kita ya gala nga basa-basa ako gan pailisa la ko bayo ang yablat t-shirt nga laba-laba na blat kita. Din pailisa na ko nang puti bla doktari ako. Underwear kaya tita, wala na tuya kay na tita mo na gapangiri dito kung kala na tuya. Tapos hindi na nila maputdo, hindi nila maputla ng isura namin. Ano natabo sa lolo mo?
ang lulo ko yung tita, ngay last na to, siya na lang bala ulihi. Yung ano niya, kung di ginawiyatan niya ang ang lubid, yung bunggo, iya ulo sa may sa may barko. Hungod Masuryahan yang na, agin bunggo? tita. Oo, yung bunggo, iya tita, iya nga ulo. Pagdason, nagrinambal pa sa tita mo nga, ambal yan, nagambal pa sa akong amay mo, kayambal sa akong amay, pasaka na, niya, hindi na ko gusto mabuhi. Sige niya, wala na si manang mo, manang na siya masaw kay papa nga biyang bali, manang mo. Sige niya, nang masisay na lang kung maayo pa siya, mangimatay na lang ako, tapos, sige nga ako na, hindi, ba, wala, ginbunggo, iya ulo sa may barko tita, tapos nahulog sa idalong dito. Sa idalong dito siya bala nakuha isang roman sa barko mo, yung langoy siya tita. Nagpaisarurot siya sa idalong. Tiway na siya matabangan? Ha? Why na siya matabangan? Why na tita, yung patuwad gani siya, yung pang ginbot, kung wala ko gani sa balo, kung ano ginimo nila, kaya ito ko ito hisi, tutuloy ito yung istorya, bala ng kapitan niya, i-adapt na lang kasi rin niya, kaya parehas ka mo, malang ng bata ko, tapos parehas ka mo, itsura ka, patay na, gusto mo, i-adapt ka mo ito. Sige, pagwa ko ya tita, nga naglagaw-lagaw, kung wala nga, Diyos ko, salamat kumpleto kami, kaya pero wala na sa mga bata, ya. Ang namin ko lang parente, ko lang yan, nga kumpleto kami, kasi lolo diin, dito ako, sinuna na ako ng ginabitay ko. Kasi nga si Lulo mo, nagurahab naman sa titay. Nga ginabitay siya, how? Yung bitay, tita, ang paging patulo, guro, titang tubig na inom niya. Okay. Yung patulo, guro. So, bale, ang iya nga asawa, napatay, sang nagkulob ang barko, ang pump boat. And then, sila mo ginasabak, ipagani ito, no? Which you thought, ulunan, ang iya nga sabak. And then, sabak ito, patay na to. Patay na. Pero, until na-rescue ka mo, sabak niya gihapon or upod niyo gihapon ng lola niya? Wala na, dinigot na lang to siya sa ako na may, para hindi siya makwan. Pero nadala niyo yung bangkay niya? Ha? Nadala ang bangkay? Oo, gindala niya tita. Kay, ang isa malang to kabata, ang wala madala kay wala makita. So, hindi mabaton sang inyong lolo. Amo na nga, sang na-rescue ka mo, hindi na siya yaluyag na ma-rescue, kundi nga, dito sa babaw sang barko, dito niya ginbunggo ang ulo ya? Sa idalong, tita, hindi may lubid. Okay. Ang idalong, ang idalong, bila sang barko, dito yung ginbunggo, iya ulo, sa may ulo, sa side sang barko. Kasi, kung nga daan, sa pagbunggo, iya bila tita, bala mo, maltaas mo. Ang lubid, bala ginauyatan mo nga mapasaka ka, bala para nga makasaka ka sa barko, kaya hindi pwede, kaya hindi wala lubid. So wala gid ni ginapaabot sang tanan, no? Do wala gid siya napunggan? Wala gid tita, kaya bala mo at don't trauma, bala ang tanan, bala daw ara siya kakuan daw wala bala. Ang buto na ko bala ka balo nga amo to iya ginimo. Ya kay pagwa ko amo na lang natutita ang nakita ko ya nga So dead on the spot siya. Kabalo lang ko. Dead on the spot siya. Oo, dead on the spot. So duha sila ang patay. Ko bala tita kan mapunggan ko pa sa bala tita. Duha sila ang patay. Bali siya, si lolo mo, kag si lola mo. Oo. Dayon sa iban nga kaupdanan mo, may ara pagid nga napatay. Oo, apat ka nan, tita. Duha ka bata and then duha ka tigulang. Amo na? Oo. Amo na ang pag-abot namon dira sa may kabuda sensation na. Tita, tanan nga, may abot sa na may TV na to siguro, tita, na hindi kita na. Galing diri sa amo, wala kami at TV mo. Siguro, na ano man sa Manila lang bila. Tanan nga gaano ng kamera ang mga reporter gaano sa akong gaduto. Diin ka mo gindala? Sila tita. Diin ka mo gindala? Sa Ruhas, tita, sa Pier sang Ruhas. Okay. Dito na kami gindala tita kay para nga kami sang pulis na interview para kinanglan gid ang kung ano ba lang natabo base kung may mga hukos mga natabo kung ano ba lang. Sa previous story mo, naka-mention ikaw nga nakaagi ka man nga na disgrasya sa bus? Oo. Or sa jeep? Sa bus. Sa bus, tita, okay. And then, ginasabak ikaw sang isa mo man to ka lola,
Tapos ikaw nakaluwas ang lola mo napatay gid do, no? Oo, amo na isang asawa gid una ni Lolo. So bali ang imo nga pagka aksidente dito sa bus, mas una to nga natabo sa na aksidente Una to ikaw yan. sa Oo, nato pump tita. boat? 2 years old pa lang kuya to tita. Okay. And you said you had a hard time, no? Nga ma-overcome ang trauma nga ato nga to the point hindi kaya magsakay-sakay sa jeep, hindi ka pa sakay-sakay sa taxi, sa salakyan. Di ba? Tapos yung pabulong ka pa to gani, ginpa-psych pa ikaw. So ano naman niya ang ginbilin sa imo sang ti natabo naman nga na aksidente ikaw, na disgrasya ikaw, at this time sa dagat naman. Kasi ang hasta ng mga 40 plus ako tita, may trauma ako magsakay sa mga sa mga pampot. Kung magkato ko sa Gimaras, dapat aga, hindi na ako magbalik sa akong kay gusto ko wala gid balod. Pero ang pangamuyo ko na tita, ang baba ko nagakutin-kutin, sige lang pangamuyo ko hasta kalambot ko. Naamo na ako nga pero sa uli tita nadula man ang trauma ko kay kunara ka na sa Ginoo gali ang fear gali isa man na kasilot sa imo kung daw puno ka bulas ang kahadlok. Dapat kung may faith ka kay God, hindi ka gid magkahadlok. Do not be afraid, ang baling Lord, I am with you. Amo na gali ang promises ni Lord nga kaptan ta permi nga the Lord nang assures us nga mangin mabakod kita, hindi kita magkahadlok kay kung time na nimo ya tita, gali time na nimo galing kay simple sa bata kung isip ang trauma bala nagaabot gid sa imo kung amo na bala mga nagakatabo sa imo kabuhi nga daw tanan na aksidente na lumos man kami sang utod ko na aksidente man kami sa train daw tanan na bala ng aksidente na agyan ko Kaagi ka aksidente sa dalan, sa land, kaagi ka aksidente sa sea, sa air, kaagi ka man na aksidente. Oo, tita, pardon tita, hindi mo bation akong inutin. Sa nagsakay ikaw sa eroplano, may naagyan ka man, nga doon hindi manami? Ako to bala tita, nasulat ko bala to tita sa imo nga sang nagkadto nga magpakuan ako sa mata ko, wala ako choice ang bal ni doktor sa tiyan nga dapat niya ba Manila kagig para nga fluorescent angiography sa imo mata kaysa una wala pa na tita. Di ba hindi ko tita kay nadlo ko pero tita wala gid ko choice nakapa Manila ko tita wala gani ko tulog sa barko ba pag abot ko to the tsura ko do man ka LBN bala nga kay nagbarko ka lang kay nagbarko ka lang ang ginapamangkot ko yan sa airplane may na sa airplane tita nakasakay na ko pagpuli ko wala kaya kaagi nga may malain ka nga experience. Wala, tita, wala. Kay, tanan nga nubina to, tita. 40 plus ako to, tita. 2000, na to yun, tita. Okay, sige, balikan ta niya. Ang imo nga na experience ang nagkulob to ang inyo nga ginasakyan to nga pambot. You said, way ka kabalo kung sino to nagbutong sa buhok mo para nga maluwas ka. Sino ginapatihan mo nga nagbutong sa buhok mo? Pati ako tita, angel, gida tita mo kay amo na bala kong gamay ka tita. God will send an angel to rescue you. They will hold your hands up high to keep your feet from hurting in the stones. Amo na bala tita. Ang God gida tita, magpadala sa tuburo sa angel. Kay wala sila kuno ya tita, ikabaluya nga wala sila kabutong sa buhok ko ya. Kay gabi, paano mo na makakita? Tigdaso, gina-imagine ko bala tita nga ang pagbutong sa buhok ko na sa akong bala bisyon, nakita ko bala tita nga kung sila ka-inches ang kalaptaron sa buhok nagbutong kay babaw. Nakita ko tita sa kadulong ko kung nanaguro. Okay. So anong nagtatak sa imo isip? Ano ang nagtatak sa imo isip sa eksperyensya mo nga ato? Ba tita? Ano ang nagbilin sa imo? Anong nagtatak sa isip mo sa naagyan mo nga ato? Ang ang agyan ko, naging strong ako tita, naging mabakod ako sa tanan nga mga pagsilaw, sa mga accident, mga abot wala sa ako na kabuhi, mga trials. Nagahatag inatang kay di mo gali nga
maka-encounter ka sa mga trials, dali di mo stronger ikaw, tita. Amo na ang ginatag, naka sa mind ko nga, dapat everything you do, put God first, God ang Ginoo, gator niya mo saligan nga siya bala ang aton nga savior. Okay. Amo So, na naluwas nakita. ikaw when you were 2 years old. Naluwas ka pagid sa 9 years old ikaw. 2 years old Oo. sa train nga aksidente. 9 years old sa dagat naman nga aksidente. So, third life Oo. mo na ini. Anong dako ang ginapasalamatan mo sa Ginoo? Pasalamatan ko kay Lord. Hello, tita? Hindi clear. Ang dako nga pasalamatan ko kay Lord. Nga ang ginhatag nga kabuhi sa akon. Tita, pasalamatan ko sa even sa trials, in bad times and in good times. Pasalamatan ko with si Lord kay everything happens for a reason. Amo na ang si Lord kinatandog-tandog kita na Lord tungod gusto niya nga makit in touch ko kita sa iya permi. Amo na tita. Okay. So, nadula ang imo mga fears, na-overcome ang imo mga trauma. Oo, because na-overcome ko ang mga fear ko because the more pain you overcome, the more stronger you become. Okay, sige. And now, you are enjoying life with your family, with your loved ones. Hindi ko yan tita kabati sang tingog mo tita ka nang kahinay. Okay, sige. Mapasalamat na lang ako sa imo, ha? And be thankful. Always be grateful sa duwa ka mga additional life nga ginhatag sa imo sa Ginoo, extension of your life. Congratulations kid sa imo, madamang mga salamat for your time. Jesusa, you can claim your 1,000 pesos nga cash on Monday. Dala ka sang imo nga ID. Madamang mga salamat. Okay, thank you, Tita Regine. And God bless. Oo, sige, thank you. God bless. And there you have it, ang ating winner sa Saturday, mga kabombo, si Jesusa sa City Proper. Pagbalik ko, ang ato naman nga winner para sa sininga simana, ang ato nga i-reveal sa inyo. Kung nagpadala ka sa istorya mo, ginbasa natin sa sininga simana anytime from Monday until Thursday lang, no? Because yesterday we were not together. So, may chance ka gid nga ikaw ina ang ato nga mga winner para sa sininga simana kung sa diin nagahulat man ang 1,000 ka pesos nga premyo para sa imo. Sa pagbalik sa kahapon lamang program, kaupod si Tita Regine, pagkatapos na gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Pilipinas, ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Oras, kaya ginapasalamatan ko gid ang tanan naton yung mga letter senders kag kamo man ikaw nga mangin letter sender man naton diri sa kahapon lamang program. Thank you so much in advance sa imong mga istorya. Kag kung tapos na ina, liyog na lang i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maples Street, Iloilo City. Salamat gid sa tanan naton nga matagpadala sa ilang makasaysayan. Salamat sa mga kalingawan kag salamat sa mga experiences nga inyo gina-share diri sa KLP. Our winner para sa siningang semana to win 1,000 pesos in cash, and I am going to interview on Saturday. Next Saturday is January 21. Baka sa jahan na ina, no? Sige lang, I will inform you kung ano ang mga plans. Anyway, congratulations gid sa imo, ikaw ang ating winner. August 26 sang 1st District. Again, ang winner naton para sa siningang semana si August 26 sang 1st District. And with that, mga kabombo, madaming salamat sa inyo. Magkakita-ay naman kita, mag-updanay naman kita, and mag-enjoy more beautiful stories dito sa KLP sa Lunes naman. So enjoy your weekend. Maraming salamat sa gihapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.